Kadto kita sa libro sang Heneses, Kapitulo 1. Heneses Kapitulo 1, versikulo 1 kag 2. Basahon naton sing dungan. Sa ginsuguran gintugas ang Dios ang mga langit kag ang luta. Kag ang luta wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kag ang kadudolman yara sa nawong sang kadadalman. Kag ang espiritu sang Dios nagagiho sa nawong sang mga tubig. Sa karon mabaskog nga ginapatihan sang tawo ang teorya sang ebolusyon. Natun-an nila nga ang tanan diri sa kalibutan nakalabot sa karon nga nakaagi sa proseso sang ebolusyon. Apang dapat mo mahibaluan nga ang ateismo yara sa likod sang teorya sang ebolusyon. Ang rason kung nga ginapatihan sang tawo ang teorya sang ebolusyon agod pamatud-an nga wala sang Dios. Ginasiling nila nga ang kalibutan nga ini wala gintugas sang Dios. Sa baylo, amat-amat ini nga nagtuhaw gikan sa orihinal nga elemento. Ginasiling nila ini kung paano naton nalabot ang subong nga panahon. Ang mga tawo nga nakatuon sa sini nga paagi, nagapinsar nga ang Biblia, libro sang moralidad kag mga pagtudlo. Gani, napinsar nila nga dapat tistingan man nila nga basahon ini. Nagbakal sila sang kopya sini, apang sang nabuksan nila kag ginbasa ang una nga kapitulo, hinali lang sila nadulaan sang gana nga basahon ini, nadula ang tanan nga kapagsik. Natun-an nila ang teorya sang ebolusyon, apang ang una nila nga nabasa sa Biblia, amuang. Sang ginsuguran, gintugas ang Dios ang mga langit kag ang luta, kag sa panumduman nila, isa ini kakabuangan. Gani gintiklop nila ang Biblia, kag wala na ini ginpahilabtan sa bugos nila nga kabuhi. Nagakabuhi sila nga wala sang pagpahilabot sa Biblia. Inang mga tawo tama gid kakaluluoy. Sa Biblia, hindi lang naton makitaan ang mga kasuguan nga nagapatikang sa universo, apang ang tanan nga kasuguan nga nagapatikang sa kabuhi sang tawo, ang kasuguan sang kabuhi. Kung sa pila ka adlaw, madiskubrehan ninyo nga mayara sa kamatuoran sa Biblia, mahimo ninyo nga solbaron ang tanan nga problema ninyo sa kabuhi. Amo ini ang tinutuyo sang Biblia. Pagkatapos ako maggraduar sa kolehiyo sang teolohiya, nadistino ako sa isa ka dyutay nga simbahan sa probinsya, kag may isa ka lalaki nga sa akon sakop nga eksperto sa literatura sang Intsek. Nasa ulo man niya ang kabilugan sang 4 ka libro kag 3 ka klasiko sang literatura sang Intsek. Siya yara sa akon parokya kag permi siya nagakadto sa simbahan. Gani isa ka adlaw ginpamangkot ko siya kung nagapati bala siya kay Hesus. Kag nagsiling siya, sang isa ka adlaw, isa sa akon paryente nagkadto kag ginatagan ako sang Biblia nga nasulat sa litra sang Intsek. Gani, ginbuksan ko ang nauna nga pahina sini nga Biblia, kag gintuyo ko ini nga basahon, kag nakitaan ko ang ginasiling dire. Sang ginsuguran gintugas ang Dios ang mga langit kag ang luta. Sang nabasa ko ini, nagluhod ako gilayon kag nagsiling, Ini ang sabat. Nagpati siya sa Biblia sa mga oras nga ato. Ini tungod, bisan siya eksperto sa klasiko kag literatura sang Intsek, wala niya nakitaan ang ginalinan sang tanan nga butang. Ang ginalinan sang universo. Ang ginalinan sang tawo, wala niya makitaan ang matuod nga kamatuoran. Apang sa tion nga ginbuksan niya kag ginbasa ang unang pinanid sang Biblia, sang ginsuguran gintugas ang Dios ang mga langit kag ang luta, naisip niya nga amo ini ang ginalinan sang tanan nga butang kag nagpati siya sa tion nga ato. May ara pa ako sang kasubong nga sugilanon. Ining sugilanon, nabasa ko sa isa ka libro sa Japan sa Tokyo, may ara sang universidad nga ginahingalanan, Tongjisa University. Ang nagtukod sang universidad sang Tongjisa, isa man kabantog nga eskular. Dapat panumdumon nga pila lang sa mga hapon ang nagapati kay Hesus. Ang nagtukod sang universidad sang Tongjisa, isa ka ateista. Apang sa iya man nga kaso, sang iya gilantaw ang Biblia, sang tion nga iya ginbuksan ang una nga pinanid kag ginbasa ang Heneses Kapitulo 1 versikulo 1, gilayon siya nga nagpati. Narealisar niya nga matuod nga gintugas ang Dios ang kalibutan nga ini, paano natabo.
Madamo na siya sang pagtingwa para makita ng sabat sa panamangkutanon nga ini. Apang sa tion nga iya ginbuksan ang Biblia kag iya ginbasa, gilayon siya nga nagpati. Ang Tongjisa University, isa na subong ka Kristiyano nga universidad sa Japan. Paminsaron naton sa makadali ang nahanungod diri. Nga bala importante ining una nga mga pulong. Kung ang isa ka salakyan naguba, ini pagadalon sa talyer. Kung ang tawo magbalatian, ini pagadalon sa ospital. Apang ang espiritu sang tawo nagabalatian man. Ang espiritu sang tawo nagamasakit. Gani sa diin siya dapat magkadto. Ang salakyan mahimo nga makayo kung ini pagadalon sa pabrika kung sa diin ini ginhimo. Kung ang tawo may nabatyagan nga hindi malala, pwede pa siya magayo. Apang ang problema sang tawo nga ini hindi nabatyagan sang iya lawas. Ini balatian sa iya tagipusoon. Siya nagapangasubo, nakabatyag siya sang kapaslawan, kakulangan, kag sang pagkadimahimos. Ini ang mga balatian sang tagipusoon. Sa diin siya magkadto, agod makakita sang bulong para dire. Kinahanglan niya magkadto sa nagtuga sa iya. Ina kon nga ang tawo matutom nga nagapangita sang kamatuoran, makakita sang sabat sa problema sa oras nga buksan niya ang una nga kapitulo sang Henesis kag una nga bersikulo. Ina matuod. Ang kagamo sa kabuhi sang tawo, ang walay kaungdan nga kabuhi sang tawo, ini nga problema masolbar sa tion nga mahibaluan sang tawo nga may ara sang Dios nga nagtuga sa tawo. Gani kung magpangita kamo sang kamatuoran, mahimo ninyo nga masolbar ining problema, inakon nga ang pulong sang Dios tuman kamalahalon. Subong tanawa ang bersikulo 2. Kagang luta wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kagang kadudulman yara sa nawong sang kadadalman. Kagang espiritu sang Dios nagagihos sa nawong sang mga tubig. Sa pagkamatuod, wala sang paagi nga maangpan naton ang bersikulo nga ini. Kagang luta, wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kagang kadudulman, yara sa nawong sang kadadalman. Ano ang botsilingon sini? Isa ini sa pinakamabudlay nga hangpon nga bersikulo sa Biblia. May ara ako sang gusto nga ipakita sa inyo nga may kaangtanan sa bersikulo nga ini. Sang didto ako sa Amerika, may tawo nga naghatag sa akon sang artikulo nga ini. Gikan sa Sacramento Union, Biyernes, ika-20 sang Mayo, tuig 1983. Tanawa ko na ano ang ginasiling dire. Watching the Star is Born. Pagtanaw samtang natawo ang bituon. Sa lipot nga pulong, pagtanaw kung paano nahimo ang bituon. Ang proseso nga ini nakita gikan sa obserbatoryo sang Amerika. Bisan subong, permi ginapaminsar sang tawo nga ang pagtuga natapos na. Apang ang paagi sang pagtuga wala pa natapos. Tubtob subong, may mga bituon pa nga sa proseso pa sang pagtuga kag ini ginasundan gikan sa obserbatoryo sa Amerika. Ang iban nga bituon sa proseso pa sang pagtuga kag ang artikulo nga ini nagapaatag sang proseso. Ining proseso kasubong sang proseso kung sa diin natuga ang kalibutan. Sa una nga serye sang pagtuga sang kalibutan, ang hydrogen kag iban pa nga mga gas nagatelilipon agod mahimo ang isa ka malahangin nga butang. Amuman ini ang nagakatabo kung ang isa ka bituon nagaumpisa nga mahimo. Sa kaso sang isa ka bituon, ang resulta sang tuman ka kusog nga pwersa agod magtuga sang isa ka reaksyong thermonuklear nga kung sa diin ginatawag fusion. Apang ang mga planeta sa kahawaan nga lain sa bituon, wala na sang insakto nga bugat agod makahimo sang fusion. Kung amo sina, ang paagi kung paano nahimo ang duha ka magkapareho, amat-amat nga nagtipon nga hangin nga nagumpisa nga magtiphag. Kag sa dalayon, nagkalayo tungod sa kaugalingon nga gravity kag pwersa. Sa kaso sang aton kalibutan, tungod sa init nga natugas ang natiphag magasulod. Masyado ka init kag nagakalayo sa idalom nga bahin sa kalibutan. Kag tungod sa init, nagakatunaw ang tanan nga yara sa sulod. Samtang nga nagakatabo ini, ang pinakamabugat nga butang sa kalibutan, nagalugdang pakadto sa sentro sang kalibutan kag ginalinan sang subong nga kalibutan. Samtang ang kalayo nagalamig kag nagakapalong, nagalugdang ang nagkalain-lain nga butang dipindi sa ilang nga bugat, ang mga mamag-an nga butang
nagalutaw kag nahimo nga duta. Ang kalayo sa ibabaw na patay na, apang ang kaidadalman nagapabilin nga mainit. Gani ang idalom sa kalibutan, nagabukal kasubong sa malapuyot nga sabaw, ini amo ang ginatawag naton lava. Samtang ang malapuyot nga sabaw nagalamig kag nagatiga, nahimo sa ibabaw sang kalibutan. Siguro, madamo sang sungaw nga tubig ang padayon nga nagagwa sa sulod sang madamo nga tion. Ang tubig sa kadagatan nga nagikan sa mga sungaw sang tubig, ginapagwa samtang duta nagalamig kag nagatiga. Dire nagasiling nga ang duta, wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kag ang kadudolman yara sa nawong sa kadadalman. Ano ang bot silingon sini? Tilawin ninyo nga ilaragway ang serye nga ini sa paghimo sang kalibutan, kung sa diin ang sungaw nga tubig nagasaka sa panganod, gikan sa tubig sang duta tungod sa sobra nga init. Sa mga tion nga ina, ang kalibutan yara sa sitwasyon nga wala sing kahusayan. Kasubong sini ang kalibutan, sang nagumpisa nga nagporma. Iniyara sa matuod nga kagamo. Ang kalibutan, hindi amo sini sang una. Apang, tanawa ko na ang ginasiling diri sa Biblia. Ang una nga libro nga inyo makita kung buksan ang Biblia, amo ang Henesis, kag dire ang pinakauna nga linya nagasiling. Sa ginsuguran, gintugas ang Dios ang mga langit kag ang luta. Kag sa bersikulo 2 nagasiling, ang luta wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kung ginasiling nga wala sing sulod, bot silingon wala sang kabuhi sa kalibutan sa sadtong panahon. Amo ini ang sitwasyon sa kalibutan sang nahimo sa pinakauna pa lang. Kag tanawa kung ano ang masunod nga ginasiling. Kag ang kadudolman, yara sa nawong sang kadadalman. Ang kalibutan, yara sa sobrang nga kadulom. Ano ang butsilingon sini? Ang adlaw, ara na bago pa man mahimo ang kalibutan. Ang adlaw, ara na bago pa man mahimo ang kalibutan. Apang ang kalibutan, kumplito nga nalibutan sa panganod. Ang panganod, sa dalayon nahimo nga kadagatan sa kalibutan. Ang dagat Pasipiko kag ang dagat Atlantiko. Ang mga panganod nga ini nagapalibot sa kalibutan kag nagabalabag sa sinag sang adlaw. Gani ang kalibutan yara sa kumpleto nga kadulom. Kadto kita sa kasulatan sa Biblia. Magbutang sang tanda dire kag magkadto kita sa libro ni Job kapitulo 38. Job kapitulo 38. Job kapitulo 38, versikulo 8. Job kapitulo 38. Pagabasaw naton ang versikulo 8 kag 9. Versikulo 8 kag 9. Ukon sino bala ang nagtakop sang dagat sing mga ganaan, sang nagsagawak ini subong nga daw nagwa sa taguangkan, sang paghimo ko sa mga panganod nga panapton niya, kag sang pitipit nga kadudulman nga iya putos. Tanawa ko na ang ginasiling dire. Sino bala ang nagtakop sang dagat sing mga ganaan, sang nagsagawak ini subong nga daw nagwa sa taguangkan. Sa diin nagikan ang dagat nagikan sa duta mismo. Ang sungaw nagsaka tungod sa init, kag ini nangin tubig sa mga kadagatan. Gani ginasiling dire, sino bala ang nagtakop sang dagat sing mga ganaan, sang nagsagawak ini subong nga daw nagwa sa taguangkan. Sadtong mga tion, ang dagat ginsarado. Kag tanawa ko na ang ginasiling. Sang paghimo ko sa mga panganod, nga panapton niya. Tanawa ninyo ini. Ang luta, lubos nga natabunan sa panganod. Ini natabunan sa panganod, natabunan sang lubos. Kag ginasiling dire, sang paghimo ko sa mga panganod nga panapton niya, kag sang pitipit nga kadudulman nga iya putos. Nahibaluan bala ninyo ang bot silingon sang putos nga ina? Ina ang panapton nga ginagamit nga putos sang lapsag, agod magpabilin sila nga mainit, kag mapunggan sa sobra nga paghulag. Ina ang ginatawag nga lampin. Gani ang mga panganod, ang lampin nga nagaputos sa kalibutan, nga nagasarado sa madalom nga kadulom. Agod mas maintindihan, may isa ka siyentista sa Daejeon sa South Korea, nga ginahingalanan Dr. Chang, nga ginapaintindi nga ang kadulom nga ini amo ang ozone layer. Ginasiling niya nga ang ozone layer ini matuod. Kung kamo magwa sa malayo nga bahin sa kalibutan, makita ninyo ang isa ka madulom nga bahin, apang hindi naman naton ini makita. Isa ka madulom nga butang nga nagapalibot sa kalibutan,
kag ini ang ginatawag nga ozone layer. Ginaprotektahan sini ang kalibutan gikan sa makahalalit nga ultraviolet rays gikan sa adlaw. Mahimo ini nga tanawon bilang eksplanasyon sa mga pulong. Sang paghimo ko sa mga panganod nga panaptoniya kag sang pitipit nga kadudulman nga iya putos. Apang ini nagabot silingon nga ang kalibutan yara sa kompleto nga kadudulman. Sang ang kalibutan na palibutan sang panganod, makita naton nga ang paglaragway sang Biblia sa pagtuga sang kalibutan ginasuportahan sang siyentipiko nga ebidensya. May mga siyentipiko nga teorya nga nagapamatuod sini. Ginhimo sang Biblia nga madali intindihon ang mga butang nga ginpahayag. Apang kung inyo tanawon ang pulong nga ini, madamo pa nga butang ang una makitaan sa mga mata. Ginasaysay ko pa lang ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 kag 2, apang kung diskubrehon sang siyentipiko ang mga bersikulo, siguro makahimo siya sang madamo nga libro sa topiko nga ini. Ang mga pulong sang Biblia nagapabutyag sa mga butang sang tuman ka simple. Nagapabutyag sa mga butang nga tuman ka simple. Kagyara sa mga ini, mayara sang pila ka makatilingala kag madalom nga kamatuoran. Ini ang nagapaatag nga ang Biblia hindi lang sinulatan sang ideya sang tawo. Balikan naton ang Genesis Kapitulo 1. Sa ginsuguran, gintugas ang Dios ang mga langit kag ang duta. Kag ang duta, wala sing kahusayan kag wala sing sulod. Kag ang kadudulman, yara sa nawong sang kadadalman. Kag ang Espiritu sang Dios, nagagiho sa nawong sang mga tubig. Versikulo 3. Kag ang Dios nagsiling, magmay kapawa. Kag may kapawa. Kag nakita sang Dios nga ang kapawa maayo, kag ginpain sang Dios ang kapawa sa kadudulman, kag gintawag sang Dios ang kapawa adlaw. Kag ang kadudulman gintawag niya gabi, kag may kagabihon kag agahon isa ka adlaw. Sa masami ginapinsar sa mga tawo nga ang pagtuga natabo sa sulod sang anom ka adlaw. Apang sala ang pagkaintindi sini. Ang pagtuga diri sa Genesis Kapitulo 1, wala nagasiling nga ang tanan sa kawaan gintuga sa sulod sang anom ka adlaw. Ang mga tawo nagapinsar nga ang langit kag ang luta gintuga sa anom ka adlaw. Indi amo ini. Gani, ano ang butsilingon sang anom ka adlaw nga pagtuga? Una sa tanan, ang mga bituon natuga sa dako nga kaawaan sang langit. Kag ang kalibutan natuga sa labing una nga porma kasubong sini. Kag ini ang ginpahat-pahat nga proseso sang pagtuga. Ang proseso nakalabot sa anom ka halintang. Dire sa versikulo 3, may ara kita sang paglaragway nga ginatawag anom ka adlaw nga pagtuga. Natural, wala ini nagatumod sa anom kabahin nga 24 oras nga ginapanumdum naton sa isa ka adlaw. Hindi ninyo dapat panumdumon nga ang isa ka adlaw dire bilang 24 ka oras. Sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8 nagasiling, dili pagkalimtan ining kamatuoran nga ang isa ka adlaw sa Ginoo subong sa 1,000 ka tuig, kag ang 1,000 ka tuig subong sa 1 ka adlaw. Dapat ninyo nga panumdumon nga ang Biblia nasulat sa pananawan sang Dios. Gani ang 1 ka adlaw hindi makatimbang sa 24 oras nga ginapinsar naton sa 1 ka adlaw. Kung magkadto kamo sa North Pole, mabalaan ninyo nga ang 1 ka adlaw, 1 ka tuig ang kalawigon. Tungod ang North Pole, naga-eksperyensya sang 6 ka bulan nga kadulom, kag 6 ka bulan nga kasanag. Ina ang nagpalawig sang ila adlaw sa 1 ka tuig, hindi bala? Gani ang 1 ka adlaw nga nakasulat diri sa Genesis, wala nagatumod sa 24 ka oras. Ini ang adlaw sa tion sang Dios. Mahimo nga ang 1 ka adlaw tuman kalawig o kung mahimo nga may libo-libo ka tuig. Kag sa kalawigon sang tion, tanan nga yara sa langit kag sa duta, natuga tungod sa detalyado nga kasuguan. Nasiling sa mga siyentipiko nga ang kalibutan, 4.5 bilyones na katuig. Wala ako makaibalo kung matuod gid nga 4.5 bilyones na katuig. Apang wala man sang malain kung tanawon naton ini nga amo na ina katigulang.
Tungod nga ang tanan gintuga, sandig sa detalyado nga kasuguan, ini magadugay, sang tuman kalawig nga tinuig. Madamo nga mga tawo ang nagasiling nga ang Biblia dili matuod, tungod wala nila ini maintindihan, kag sigurado nga hindi ang Biblia ang may sala. Gani, ano ang ginhimo sang Dios sa una nga adlaw? Kag ginsiling sang Dios, magmay kapawa. Abis ang mga tawo, ginhimo sang Dios ang kasanag sa una nga adlaw. Apang kung tanawon ninyo sang maayo, makita ninyo nga hindi amo ini ang natabo. Tanawa sa versikulo 4. Kag nakita sang Dios nga ang kapawa maayo, kag ginpain sang Dios ang kapawa sa kadudulman. Kag gintawag sang Dios ang kapawa adlaw. Kag gintawag sang Dios ang kapawa adlaw. Wala gintugas sang Dios ang kapawa sa tion nga ini. Ina ang adlaw nga siya nagtugas ang adlaw. Kag ang kadulom gintawag niya nga gabi. Gani, ano ang natabo sa adlaw nga ini? Tanawan ninyo dire subong. Ang kasanag sang kapawa nagikan sa adlaw. Sa bahin sa kalibutan nga naigo sang sanag, ini ang adlaw. Apang sa piyak nga bahin, ini ang gabi. Gani sa una nga adlaw, ang misteryo sang adlaw kag kagabihon, adlaw kagabi na umpisahan. Amo ini ang natabo sa una nga adlaw. Sa una nga adlaw sang pagtuga, ang adlaw kagabi, kaagahon kag kagabihon gintuga. Ang kasanag gikan sa adlaw. Apang ang adlaw una nga gintuga sang sa kalibutan. Kung ang adlaw wala didto, ang kalibutan wala man tani. Ang paghimos ng kalibutan na impluwensyahan sang adlaw. Tungod nga ang kalibutan ginatagan sang importansya, gintawag sang Dios ang kasanag nga adlaw kag ang kadulom nga gabi. Kag may ara sang adlaw kagabi. Amo ini ang una nga serye sang proseso sang pagtuga. Karon, tanawa ang ikaduha nga bahin gikan sa bersikulo 6. Kag ang Dios nagsiling, magmay kahawaan sa tunga sang mga tubig. Kag magpain ini sa mga tubig sa mga tubig. Kag ang Dios naghimo sang kahawaan, kag nagpain sang mga tubig nga yara sa idalom sang kahawaan, sa mga tubig nga yara sa ibabaw sang kahawaan. Kag nangin amo ini. Kag ang Dios nagtawag sang kahawaan langit. Ano ang butsilingon sini? Tanawan ninyo ini. Ano gid bala ang natabo dire? Pagkatapos ang malawig nga tinion, may kahawaan nga nahimo sa tunga sa mga tubig. Ano ang butsilingon sini? Ini ang panganod. Kag ang panganod nagabug-os ang tubig. Ang pagkaintindi naton sa panganod kag sang tubig hindi pareho. May aras ang tion nga kung magulan, ang tubig daw ginabubo gikan sa langit. Gani ang panganod, tubig hindi bala? Pagkatapos ang malawig nga tinion, nagumpisa nga magulan. Pagkatapos ang malawig nga tinion, nagulan. Gani, ang mga panganod nga tama kalayo sa ibabaw sang duta, ang magapabilin kunden sila. Ini tungod sang atmospheric pressure. Apang ang mga panganod nga yara sa idalom nga bahin nagakahulog bilang ulan, kag nagaputos sa ibabaw sang kalibutan, nagapuno agud mahimo nga tubig sa mga baybayon. Gani, may ara ini sang bakante. Ini ginatawag nga kahawaan. Kag sa ibabaw sang kahawaan, nagapabilin ang mga panganod. Ini ang ikaduha nga bahin sang proseso. Ini tuman katinaw gikan sa kung ano ang ginasulat dire, hindi bala? Kag ang Dios nagsiling, magmay kahawaan sa tunga sang mga tubig, kag magpain ini sa mga tubig sa mga tubig. Ang tubig sa idalom sang kahawaan, amo ang kadagatan, kag ang tubig sa ibabaw sang kahawaan, amo ang panganod nga nagapabilin didto sadto paman. Gani ang tubig na tunga, apang nagluntad ang anaw. Ini ang tangkas sang panganod sa ibabaw, nga nagbuhos bilang ulan sang tion sang anaw. Antes sang anaw, tungod sining tangkas sa panganod ang kalibutan, naka-eksperyensya sang insakto nga klima, nga tama lang sa kamayong pangabuhi sang tawo. Karon, tanawa ang bersikulo 9. Kag ang Dios nagsiling, magtingob ang mga tubig nga yara sa idalom sang mga langit sa isa ka duog. Kag mapahayag ang mamala nga duta, kag bangin amo ini. Kag ang Dios nagingalan sang duta nga mamala duta, kag ang katilingban sang mga tubig gintawag niya kadagatan. Ano ang ginahambalan dire? Magpahayag ang mamala nga duta, magpahayag ang mamala nga duta. Pahayag duta, pahayag duta. Ano ang butsilingon sini?
Ang mga bukid sa kalibutan nahimo sa lain-lain nga paagi. Ang iban nahimo suno sa paglapitanay sang tumpok sang mga duta nga nahimo sa ibabaw sang duta. Kag ang iban tungod sang paghulag sa mga bulkan. Sang ginsiling sang Dios magpahayag ang mamala nga duta, wala niya ginsiling nga mahimo ang duta kag ginihinali lang nga nagtuhaw. Ang mamala nga duta gintuga man paagi sa mga kasuguan. Kasuguan sang geolohiya, kasuguan sang siyentipiko, kag natural nga kasuguan. Ang kasuguan sang iya mga pulong. Ang duta nagtuhaw kag ang kadagatan nagatras. Gani ang duta nga aton ginapuy-an nakaangkon sang porma. Amo ina ang botsilingon, hindi bala? Bisan tub-tub diri lang anay naton pagatun-an ang nanungod sa pagtuga, ginatinguhaan ko nga ipaintindi sa inyo. Hindi ako magpakuno-kuno nga isa ka eksperto. Ako na kumbinsi sa pagbasa ko sa libro nga ginsulat sang isa ka Amerikano na hanungod sa kamatuoran nga ini sa pagtuga. Ang libro ginatiguluhan, The Mystery of Creation. Ang libro nagapaathag sining mga kapitulo sang Henesis gikan sa siyentipiko nga pananawan. Sang nabasa ko ang inang libro, ako sa akon kaugalingon, wala nakaintindi kung paano ining kalibutan nga aton ginapuy-an ang nagtuhaw gikan sa siyentipiko nga pananawan. Apang ang libro nagapaathag sinitanan sang maayo kag klaro. Madamo nga mga tawo ang nagapinsar nga ang Henesis isa ka hulubaton o kun isa ka alamat lang o kung ini ginsulat agudayaon ang mga tao. Apang hindi ini matuod. Ini ginsulat base sa siyentipiko nga pagsulundan. Tanan nga nagakalatabo sa kalibutan base sa kasuguan sang siyensya. Kag ini ginpatag sa detalyado nga kamatuoran sang Henesis. Gani sa ginsuguran, gintuga sang Dios ining kalibutan kag sumugod sadto ang kabubuton sang Dios nagumpisa nga maglapta sa kalibutan nga iya gintuga. Ining proseso sa kabubuton sang Dios ginapaambit sa kalibutan amo ang dalagan sang nagakalatabo kag ini ang nagatumod bilang kasaysayan sang tawo. Gani sa sunod ko nga pagsaysay, igasaysay ko kung paano ang plano sang Dios ginasunod paagi sa kasaysayan sang tawo kag makita naton mismo kung paano ang maayo nga plano sang Dios nagapadayon sa kasaysayan. May ara sing masobra pa dira nga masiling na hanungod sa pagtuga. Apang ang aton oras limitado. Gani hindi ko na lang pagisiling. Apang sa pananawan ko, bisan jutay na lang ang nakita naton nga mga bersikulo, nakita ninyo nga ang kalibutan wala gintuga paagi sa mga teorya nga ginapautswag sa mga siyentipiko. Sa piyak nga bahin, ang aton kalibutan gintuga paagi sa siyensya sang manunuga nga Dios paagi sa iya mga pulong tuhoy sa kasuguan sang dunang manggad. Kagamuman, ang aton kalibutan nagpadayon nga ginkaayo sa siyentipiko nga paagi. Ang kasaysayan sa katawhan amo ang proseso sang Dios agud ang iya malawig nga plano mahatagan sa katumanan sa kalibutan. Isa ini sa mga topiko nga akon pagatalakayon sa masunod. Makadto kita sa Henesis Kapitulo 1. Henesis Kapitulo 1. Basahon ko gikan sa bersikulo 26 tubto 28. Nyan ang Dios nagsiling, himuon ta ang tawo sa dagway naton, sunod sa kaangay naton. Kag pagahumon sila sa kaisdaan sang dagat, kag kapispisan sang kahanginan, kag sa kahayupan kag sa bugos nga duta, kag sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta. Gani ang Dios nagtuga sang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, sa dagway sang Dios gintuga niya siya. Lalaki kag babayi gintuga niya sila. Kag ang Dios nagpakamaayo sa ila, kag ang Dios nagsiling sa ila, magmabungahon kag magbuad, magtugob sa duta kag magpakaagalon sa iya, kag magahom sa kaisdaan sang dagat kag sang kapispisan sa kahanginan, kag sang tagsa kabuhi nga butang nga nagagiho sa duta. Sa sini nga pagtulunan tubtob subong, sa idalom sang tigulo nga ang Biblia matuod, ako nagapakita sang nanarisari nga kamatuoran bilang halimbawa. Agud may baluan nga ang Biblia libro sang kamatuoran.
Sa tinutuyo nga masanagan ang ini nga punto, ginkuha ko nga halimbawa ang pagtuga sining kalibutan. Natukiban naton nga ang Biblia nagasiling nga ang Dios nagtuga sining kalibutan. Kag nakita naton ang paagi kung sa diin ginhimo paagi sa siyentipiko kag lohikal. Kita nakakita sa nagkalain-lain nga nasambit sa Biblia bilang halimbawa nga nagapakita nga ang Dios gintuga ining kalibutan paagi sa iya pulong. Kag ang pulong sa sini nga hitabo nagatudlo sa kasuguan sang dunang manggad. Sa subong, kita magatanaw sa madamo nga halimbawa sa diin nagapakita nga ang Biblia pulong sang Dios. Kagina ang libro sang kamatuoran. Karon, gusto ko magkadto sa isa ka pamangkot. Kagina amo ang nga gintuga sang Dios ang kalibutan. Kung kita maguntat sa pagpanumdum sini, ini mahimo nga sa una, ang Dios may ara sang partikular nga rason sa pagtuga sining kalibutan. Nga siya nagkadto sa tanan nga kagamo sa pagtuga sini. Ang tawo kaangay ni Nietzsche nga nagatanaw sining kalibutan kag ini nangin tama katiko. Sila nakahibalo sang dako nga kinalain sang imol kag manggaranon, ang mataas kag manubo. Nakita nila nga wala sang patas nga pagtratar kag hustisya. Kag sila nagpamangkot kung paano ang isa magsiling nga ang Dios nagtuga sining kalibutan. Sila nagasiling nga kung may aras ang Dios kag gintugan niya ang kalibutan, siya wala sang rason sa paghimo sang di alalangay kag di matarong nga kalibutan. Gani sila nagasiling nga hindi sila magpati sa Dios. Kag sa ulihi, sila nagasiling nga wala sang Dios. Mahimo nga pila sa inyo na kaibalo sang subong nga kahimtangan sang kalibutan kung sa din kita nagakabuhi. Ining kalibutan nga napalibutan sa kadudulman kag nagakatingala nga kung nga gintuga sang Dios ang kasubong sina nga kalibutan. Siguro, pila sa inyo nagapangatubang sa kaisipan pareho sini sa tion nga ini ukon sa sunod. Ako man nagapinsar nga may dako nga posibilidad sa mga tawo subong sa aton sosyudad nga masulat nila sang sala ining mga butang nga hindi masabtan. Ginasiling nila nga wala naton may baloan kung may ara o kung wala sang Dios. Ang tawo may ara sang iya kaugalingon nga ideya, ang iya gawom sa pagrason kag aktibo nga paminsaron, kasubong sang pinomena nga hindi makitaan sa kalibutan sang mga sapat. Apang ang aktibo nga paminsaron sang tawo kag ang pagpadayon niya sa pagduso sang iya mga handom. Kasubong bala nga matapos siya magkabuhi sa sining kalibutan sa sining nga paagi, siya mapatay lang kag amo lang ina ang katapusan? Kung subong sina nga ang tawo nakaangkon sining paminsaron kag kaugalingon nga handom, sa pamatyag ko kinahanglan hatagan sang tion sa pagpanumdom na hanungod dire. Panumduma ang imo kahimtangan sa makadali. Ikaw nagatinguha sa pagpangabuhi nga nagasunod sa mando sang imo konsensya, kutob sang imo masarangan. Kag ikaw man, nagatinguha agud makakita sang kahulugan sining tanan. Ibutang naton nga ako nagapangusisa kag wala ako sang nakitaan. Kag sang ulihi, pagkatapos sang pagpangabuhi ko sa sining nga paagi, ini magatapos kag ako mapatay. Ano bala ini nga ginatumod ko bilang ako? Kinahanglan naton mamangkot sa Dios agud makita naton ang sabat sa sining mga palamangkutanon. Siguro sa pinsar ninyo, kung mamangkot ako sa Dios, hatagan niya bala ako sang sabat? Apang ang tanan nga sabat yara makitaan sa Biblia. Makabaton kita sang sabat gikan sa Dios paagi sa pinanid sang Biblia. Nga gintuga sang Dios ining kalibutan. May ara sang patod nga sabat, ang matuod nga sabat, nga kinahanglan himuon sang Dios ining kalibutan. Tanawaliwat kung ano ang ginasiling diri sa libro sang Heneses, ilabi na gid sa bersikulo 26 kag 27. Ini nagasiling, nya ang Dios nagsiling, himuon ta ang tawo sa dagway naton, sunod sa kaangay naton, kag pagahumon sila sa kaisdaan sang dagat, kag sa kapispisan sang kahanginan, kag sa kayupan, kag sa bugos nga duta, kag sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta. Gani ang Dios nagtugas ang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, sa dagway sang Dios gintugan niya siya. Lalaki kag babayi, gintuga niya sila. May ara na sang Dios antes gintuga ang kalibutan. Antes gintuga ang bituon,
Antes gintuga ang kalibutan, antes ang tanan sa kalibutan nga ini gintuga, ang Dios yara na. Sa nasiling ko na, ang Dios may ara na sang handom sa iya tagipusoon. Kag ang ining handom, nangin disenyo o kon plano. Kag ang Dios, nagdesisyon nga himuon ining kalibutan. Ining mga bersikulo nga aton lang nabasa, nagakaungdan sang desisyon sang Dios. Sila nagasiling sa aton, ang Dios nagtuga sang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, sa dagway sang Dios, gintuga niya siya. Ang dagway sang Dios, wala sang kaangtanan sa pisikal nga dagway sang tawo. Sa nasiling ko na, ini may kaangtanan sa espiritu sang tawo. Tungod ang tawo gintuga suno sa dagway sang Dios, nga ang tawo nangin espirituhanon nga tinuga, kag ang Dios nagtuga sang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, agod nga ang tawo mangin representante sang Dios kag magagahom sang tanan diri sa kalibutan. Kag sa bersikulo 27 nagasiling nga ang Dios nagtuga sang lalaki kag babayi gintuga niya sila. Gikan sa sining mga pulong kita makakuha sang ideya kung ano gid bala ang sapinsar sang Dios. Ang palamangkutanon diri amo nga hindi lang lalaki ang gintuga sang Dios. Nga gintuga niya ang lalaki kag babayi. Ini ang palamangkutanon nga kinahanglan naton subong dire. Nga ang Dios nagtuga sang babayi kag lalaki. May ara sang rason tuhoy dire. Ano ang matuod nga buot silingon sang dagway sang Dios? Ang dagway sang Dios nagatumod sa espiritu. Kag ginasiling nga ang tawo gintuga sa dagway sang Dios nagakahulugan sa iya espiritu. Ang tawo may kapariho nga kinaiya subong sang Dios. Ining kinaiya madamo kag nagakalain-lain. Kag ining kinaiya sang Dios nga pagpangginawi makit-an sa sulod nga pamatasan sang tawo. Kun sa diin ginhimo gikan sa dagway sang Dios. Sa ginasiling ko, ining kinaiya madamo kag sari-sari. Apang may ara sang isa nga nagapangibabaw sa tanan, amo ina ang gugma. Kung imo tanawon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8, imo makit-an nga ginasiling nga ang Dios gugma. Ang Dios gugma, inito man ka importante nga pulong. Sang ang tawo gintuga sa dagway sang Dios, nabaton niya ining kinaiya sang gugma sa iya kaugalingon. Kung imo tanawon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8, imo makit-an nga ginasiling nga ang Dios gugma. Ang Dios gugma, inito man ka importante nga pulong. Sang ang tawo gintuga sa dagway sang Dios, nabaton niya ining kinaiya sang gugma sa iya kaugalingon. Ini ang kinaiya sang tawo. Sa iban pa, mahimo isiling nga hindi lamang ang tawo, apang ang mga sapat kag ang tanan nga mga butang gintuga paagi sa pagsulundan sang gugma. Kung imo tanawon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8, imo makit-an nga ginasiling nga ang Dios gugma. Ang Dios gugma, inito man ka importante nga pulong. Sang ang tawo gintuga sa dagway sang Dios, nabaton niya ining kinaiya sang gugma sa iya kaugalingon. Ini ang kinaiya sang tawo. Sa iban pa, mahimo isiling nga hindi lamang ang tawo, apang ang mga sapat kag ang tanan nga mga butang gintuga paagi sa pagsulundan sang gugma. Kung imo tanawon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8, imo makit-an nga ginasiling nga ang Dios gugma. Ang Dios gugma, inito man ka importante nga pulong. Sang ang tawo gintuga sa dagway sang Dios, nabaton niya ining kinaiya sang gugma sa iya kaugalingon. Ini ang kinaiya sang tawo. Sa iban pa, mahimo isiling nga hindi lamang ang tawo, apang ang mga sapat kag ang tanan nga mga butang gintuga paagi sa pagsulundan sang gugma. Gintuga sa dagway sang Dios, nabaton niya ining kinaiya sang gugma sa iya kaugalingon.
Ini ang kinaiya sang tawo. Sa iban pa, mahimo isili nga hindi lamang ang tawo, apang ang mga sapat kagang tanan nga mga butang gintuga paagi sa pagsulundan sang gugma. Siya hindi maluyag nga magabuhi nga nagaisahanon. Gusto niya magkabuhi nga malipayon. Magahatag sang iya gugma sa iya kaupod sa gugma, kag sa tanan nga gusto magbaton sini. Ang Biblia nagasiling sa aton nga ang Dios amo ang Trinity. Ang Dios Amay, Dios Anak, kag Dios Espiritu Santo. Ang Trinity tama kabudlay para sa aton nga maintindihan, gani hindi ko na pagtandugon ini sa subong. Apang may ara lamang sang isa ka Dios. May ara lamang isa ka Dios. Ang gugma, isa sa mga importante nga bahin sa pamatasan sang nagaisahanon nga Dios. Sa laktod nga pulong, ang kabuhi sang Dios gugma. Ang matuod nga ang imo kaugalingon buhi na pamatud-an sang kabuhi nga yara sa imo, hindi bala? Kagyara sa sina nga kabuhi nga wala ginalauman nga aton ginatuhoy bilang gugma. Ini ang rason nga ang tawo nagakinahanglan nga makigbagay sa iban nga tawo, kinahanglan siya nga maghambal sang mahinay sa iban nga tawo, kag ang buhi nga tawo nagakinahanglan nga maghatag sang iya gugma sa iban nga tawo. Napamatulan sang kabuhi nga yara sa imo, hindi bala? Kagyara sa sina nga kabuhi nga wala ginalauman, ang aton ginatuhoy bilang gugma. Ini ang rason nga ang tawo nagakinahanglan nga magkigbagay sa iban nga tawo, kinahanglan siya maghambal sang mahinay sa iban nga tawo. Ang Dios naghimo sang kaupod o konsimbolo para sa iya gugma. Ini ang rason kung nga ang tawo gintuga sa dagway sang Dios, agod nga ang tawo mangin simbolo sang iya gugma. Ining kalibutan nga aton ginapuyan subong, hindi ang kalibutan nga ginplano sang iya maayo nga tinutuyo. Ang pinakatinutuyo sang Dios amo nga maghimo sang isa ka perpekto nga kalibutan, ang pinakamatahom nga kalibutan, ang kalibutan nga puno sang paghigugma. Amo ini ang tinutuyo sang Dios. Ining kalibutan nga aton ginapuyan subong, ginagamhan ni Satanas, nga hindi dapat magilabot sa obra sang Dios, kag ginbaliskad niya ang tanan. Ang kalibutan karon, hindi ini ang ginahandom sang Dios. Subong sang ginsiling ni Nietzsche, ining kalibutan hindi maintindihan, kulang sa hustisya, puno sang krimen. Apang initanan, kabahin sang proseso. Amo ini ang punto nga tama ka importante nga maintindihan. Ini ang kalibutan nga aton ginapuy-an subong. May ara sang walay katapusan nga nagligad, kag palaabuton. Ini walay katapusan, kag ini walay katapusan. Sa laktod nga pulong, ini tanan walay katapusan. Apang umpisa dire, kag magatapos dire, ini ang tion sa kalibutan kung sa diin kita nagakabuhi subong. Sa laktod nga pulong, ini ang tion kung sa diin ang kasaysayan sang tawo hindi mapabutyag. Ini limitado nga tion nga ang Dios yara sa proseso sang pagtuman sang iya handom. Sa paghimo sang walay katapusan, perpekto kag halandomon nga kalibutan sang gugma. Ini kabahin sang proseso sang pagtuga. Ang aton nga kalibutan nga ginapuyan subong, ini hindi tubtob sa katubtuban. Ini hindi tubtob sa katubtuban. Ining kalibutan, yara sa proseso sang pagtuga sang Dios sang walay katapusan, kag halandomon nga kalibutan. Ang pagtuga sang Dios matuod nga wala pa matapos. Bisan subong, ang mga lapsag ginabunag, ang mga bagong bunag nga lapsag, pagtuga man. May bagong nga bituon nga natuga sa subong. Ginsaysay ko na inatsad to. Initanan, kabahin sang pagpadayon nga proseso sang pagtuga. Bisan ang kalibutan nga aton ginapuyan sa subong, yara gihapon sa proseso sang pagtuga. Gani, mangin kaangay sang ano ang perpekto nga kalibutan sang Dios. Makita nato ng sabat sa sining mga pamangkot paagi sa pagbuklat sa Biblia, kadto kita sa katapusan sang Biblia, ang libro sang Bugna. Ang Bugna amo ang pinakauli nga kasulatan sa Biblia. Bugna kapitulo 21. Bugna kapitulo 21. Versikulo 1 kag 2. Nya nakita ko ang bagong langit kag ang bagong duta, kay ang naunang langit kag ang naunang duta nagtaliwan, kag wala na ang dagat.
kag nakita ko ang banwang balaan, ang bag-ong Jerusalem, nga nagpanaog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman subong sang nobya nga napunihan nga sa iyabana. Ginasiling dire, nakita ko ang bag-ong langit kag ang bag-ong duta. Ini ang bag-ong langit kag ang bag-ong duta, ang magasunod sa subong nga langit kag duta. Ang bag-ong langit kag ang bag-ong duta amo ang walay katapusan nga langit nga ginahandom sang Dios humalin sang umpisa. Ang walay katapusan nga langit. Nya nakita ko ang bag-ong langit kag ang bag-ong duta, kay ang nahaunang langit kag ang nahaunang duta nagtaliwan, kag wala na ang dagat. Sa nasiling ko na sadto, nahibaluan naton nga mag-abot ang tion sining kalibutan kung sa diin kita nagakabuhi subong magataliwan. Sa napaathag ko na, ang duta nga ini hindi magpadayon tubtubsano. Ang pagdamo sang linog isa ka indikasyon nga ang kalibutan, hindi pulido ang pundasyon nga kita nagapaminsar sang subong sini. Ang adlaw isa ka bulas ang kalayo, kaginiman, amat-amat nga nagakadulaan sang init. Apang pagkatapos mapalong ang adlaw, magabot ang tion kung sa diin kita hindi mabuhi sa sining kalibutan. Ining makita nga kalibutan, may katapusan. Hindi mahimo nga walay katapusan. Kag paminsara nga ang aton unod may katapusan. Gani may limitasyon sa subong nga kalibutan. Ang tion mag-abot kung sa diin ang tanan magatapos. Ini kabahin sang orihinal nga plano sang Dios sa sining kalibutan kung sa diin gintunaan sa pagbaton sa katapusan. Kagang katapusan sini, amo ang bag-o nga walay katapusan nga kalibutan. Sa bersikulo 2 nagasiling, kag nakita ko ang banwang balaan, ang bag-ong Jerusalem, nga nagapanahog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman subong sang nobya, nga napunihan nga sa iyabana. Sa nabalaan ninyo, ang Jerusalem ang kapital nga syudad sang Israel subong. Kag ini sa madugay na nga tinion, apang ang Jerusalem isa ka gintagna. Ini ang landong sa mga butang nga mag-abot. Ining gintagna nagasimbolo sa Jerusalem bilang walay katapusan nga langit. Nagasiling dire, kag nakita ko ang banwang balaan, ang bag-ong Jerusalem, nga nagapanahog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman subong sang nobya nga napunihan nga sa iyabana. Ano nga relasyon ang nagapatunga sa asawa kag sa iyabana? Ini ang relasyon sang paghigugma, hindi bala? Ang relasyon sa tunga sang asawa kag sang iyabana, wala sang mahimo paagi sa panapton nga ginasuksok nila. Hindi paagi sa panapton nga pangkasal, o kon pagpanami sang buhok sang babayi nga nobya, o kon ginabase sa relasyon sang asawa. Ang relasyon sa tunga sang nobyo kag nobya, matuod nga isa ka gugma. Gani, ano ining walay katapusan nga langit? Ini amo ang kalibutan nga kung sa diin ang gugma nangin perpekto. Ini ang kalibutan sang perpekto nga gugma. Subong, tanawon naton sa bersikulo 3 kag 4. Kag nabatian ko ang mabaskog nga tingog gikan sa trono nga nagasiling, yari karon ang kayang-kayang sang Dios upod sa mga tawo. Magapuyo siya kaupod nila, kag sila mangin iya katawhan, kag ang Dios gid magaupod sa ila. Pairan niya ang tagsa kaluwa sa mga mata nila, kag wala na sing kamatayon, o kon kalisod, o kon paghibi, o kon kasakit pa. Kaya ang naunang mga butang nagtaliwan. Ginasiling dire, ang kayang-kayang sang Dios upod sa mga tawo. Kag ari paged, ang Dios gid magaupod sa ila. Ini ang duog kung sa diin ang Dios kag ang tawo magakabuhi nga ululupod. Apang paano ini mangin posible? Ini amo ang duog kung sa diin ang paghigugma sang Dios nangin perpekto sa tawo. Kag sa sina, ang Dios kag ang tawo mahimo magpuyo sing ululupod kag maghigugmaanay sa isa kag isa. Ginasiling dire, pahiran niya ang tagsa kaluwa sa mga mata nila kag wala na sing kamatayon. Wala na sing mapatay. O kon kalisod, o kon pagibi, o kon kasakit pa. Kag wala ini nagasiling sa madamo nga pulong, apang wala na sang gyera, wala na sang kaugot, kag wala na sang gutom. Ini mangin perpekto kag ginahandom nga kalibutan, ang perpekto kag ginahandom nga kalibutan. Paminsaron naton ini sa makadali, ang Diyos perpekto. Ang kalibutan nga iya gintuga, hindi ang kalibutan nga ginapuy-an naton subong. Ang handom sang Dios
nga makatuga sang perpekto nga kalibutan. Inang perpekto nga kalibutan nga nagaisahanon kun sa din wala sang kamatayon, wala sang balatian, wala sang gutom, wala sang gyera, wala sang pagilinaway, kag wala sang sala. Kag mangin perpekto nga kalibutan. Paagi sina, ang kalibutan nga gintugas sang Dios mangin perpekto nga kalibutan sang pagigugma. Ang perpekto nga kalibutan sang pagigugma. Sa sinang kalibutan, wala na sang paglumot o kun ano paman. Tungod sina, wala na sang gyera kag wala na sang sala. Ang proseso nga ginasuong naton subong amo ang proseso sang Dios sa pagtuga sang perpekto nga kalibutan. Kag sa sina, kabuangan lamang ang pagtulok sa subong nga sitwasyon. Kaangay ni Nietzsche, kaginsiling nga ang Dios hindi patas. Ini matuod nga demonstrasyon sang tawo nga may kabuangan sa pagtingwa sa pagtungkad sa kaisipan sang Dios sa tawo nga may limitado nga paminsaron. Ang paghusga sa Dios sa sini nga paagi o kun sa sina nga paagi o kun sa iya kaugalingon nga kuro-kuro kag nagasiling nga ang Dios hindi matarong. May ara pa ba sang bisan ano sa kalibutan nga mas makahalamot pa dire? Bisan pangatingbon ang tanan nga una-una sang tanan sa bugos nga kalibutan, hindi sila makatupong sa una-una sang Dios. Imposible nga makuha ang bisan ano nga malapit sa una-una sang Dios. Ang Dios subong yara sa proseso sang pagtuga sang walay katapusan kag ginahandom nga kalibutan, nga hindi matungkad, huwaran kag matayog nga panghuna-una. Apang ang problema, ang tawo hindi makasulod sa sining walay katapusan nga kalibutan sa gugma nga makapagusto kag magkabuhi dito tubtob sa katubtuban. Paano makasulod ang tawo sa sining walay katapusan nga kalibutan sang gugma? Dapat niya nga panumdumon nga ang Dios paghigugma. Kung madumduman sang tawo ang gugma sang Dios, sa sina makasulod siya sa ginharian sang Dios, nga nagkari si Kristo sa sining kalibutan. Nahibaluan mo bala kung ano ang tinutuyo ni Hesus sa pagkari sa kalibutan? Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 nagasiling, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan, sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Si Kristo amo ang gugma sang Dios mismo. Si Kristo amo ang nagaisahanon nga ginpahayag sa sining kalibutan bilang simbolo sang gugma sang Dios. Paagi sa iya kamatayon, ang pagigugma sang Dios ginpahayag sa aton. Si Jesus ginlansang sa krus kag siya nabanaw liwat gikan sa kamatayon. Apang ano ang ginapabutyag sining hitabo? Paagi sa sining nga insidente, nagasandig ang kamatuoran agud madumduman naton ang gugma sang Dios. Madamo nga mga tawo ang nagapuyo sa sining kalibutan. Tuman kadamo sa mga tawo sa sining kalibutan. Kag sa mga nakadumdum sa kamatuoran sa gugma sang Dios, amo ini sila ang handa nga makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sang pagigugma sang Dios. Sa sini nga punto sang kasaysayan sang sini nga kalibutan, nga kung sa diin diri kita nagakabuhi, amo ini ang butang nga dapat naton pamisaron sang madalom. Ano bala ang importansya sang kasaysayan sang tawo? Kung ang tawo magauntat sa pagpanumdom, mahimo sila nga magpamangkot sa ila kagwalingon nga nagakabuhi ako sa sini nga kalibutan. Apang bisan ano nga pagtingwa sang tawo nga magtulok sa sini nga pamangkot, hindi siya makakita sang sabat. Nga nagakabuhi ako. Wala ako na tawo sa kalibutan tungod nga gusto ko. Tungod sa mga ginikanan ko nga nagbunag sa akon. Hindi ko intensyon nga ibunag ako. Tungod sa akon mga ginikanan, ginbunag ako sa sini nga kalibutan. Apang nga buhi ako, nga mapatay man lang ako sa ulihi. Bisan anhon pa sang tawo sang pagpanumdum na hanungod dire, sa iya kagalingon, hindi niya makita ang rason kung nga asya nagakabuhi. Apang mayara sang isa kapaagi kung sa din ang tawo makakita sang rason sa iya pagkabuhi sa sining kalibutan. Kung una niya makita ang importansya sang kasaysayan sang tawo, kag sa sina, makita niya ang importansya sang iya kabuhi. Ang importansya sang kasaysayan sang tawo tuman ka importante. Panumduma ang imo kaugalingon nga kabuhi. Makita mo bala ang importansya sini? Ikaw matawo, kagang tion magaabot, ikaw magaeskwela sa elementarya, pagkatapos sina sa high school kag sa universidad.
Sa ulihi, makakita ka sang obra kag makapatindog sang negosyo. Ginakuha naton ini bilang kinaangdan nga dalagan sang kabuhi kag magkabuhi sandig dire. Ang iba nga tawo nagakabuhi sa sini nga paagi kag ang iba sa lain nga paagi. May ara sang madamo nga klase sang mga tawo. Kada isa may ara sang kaugalingon nga pamaagi sa pagpangabuhi. Apang sa ulihi, ila makitaan nga initanan wala sing kahulugan. Sa likod sang tanan mo nga pagtinguha, wala na sang iban nga nagahulat sa imo kundi kamatayon, ang katapusan. Sa diin ang kahulugan sang sina nga kabuhi. Wala na sang kahulugan, bisan ano pa ina. Apang may ara sang kahulugan sa kasaysayan sa katawhan, nga wala mabuklat sumugod sa tion ni Adan tubtob sa subong nga inadlaw. Ang kasaysayan sa katawhan, isa ka butang nga may makahaladlok nga kahulugan. Sa tion nga imo mahibaluan ang kahulugan sa kasaysayan sa katawhan, imo man mahibaluan ang kahulugan sang imo kabuhi sa sining kalibutan. Wala sing paagi nga mahibaluan mo ang kahulugan sang imo kabuhi sa kalibutan nga ini, kung hindi mo una mahibaluan ang kahulugan sa kasaysayan sa katawhan. Kag sa sina, madamo nga mga tawo ang nagapabilin nga ignorante sa sini nga importansya, kag sila nagapabilin sa isa ka paagi o kung sa lain nga paagi, kag sa katapusan sang ila kabuhi, sila mapatay. Nagakabuhi sila nga wala sang pag-asa, nga wala gid sang pag-asa. Hindi bala matuod nga may ara sang hindi maayo nga pagpamatasan. Makaon lang ako sang maayo, mga buhi sang maayo, mga lipay, kag lipayon ko ang akon kaugalingon kutob sang akon masarangan. Kag pagkatapos ina, wala na ako sang labot kung ano man ang matabo sa akon. Ina matuod nga wala sila makaibalo. Nagapangabuhi sila nga matawhay, basta mabatyagan lang nila nga buhi sila subong. Apang diin makitaan ang matuod nga kalipay. Ang matuod nga kalipay, makitaan sa gugma. Ibutang naton, ang babayi kag lalaki nagahigugmaanay. Nagahigugmaanay sila sang tuman kahugot. Apang sa ulihi, isa sa ila ang nagluib. Kung ina matabo, ang ila nga paghigugmaanay magatapos. Kag sa sinang madalom nga hitabo, ang isa nga ginluiban, makadto sa malayo kag pagatapuson ang iya kabuhi. Nga ginahimo nila ina. Ina tungod kun wala sang gugma, ang kabuhi nangin walay kahulugan. Kung ang tawo madulaan sang gugma, madulaan man sang kahulugan ang iya kabuhi. Kag ina ang mangin kabangdanan sang iya paghikog. Amo ini ka importante sang paghigugma. Ang tawo, permi lang nagapanumdom na nungod sa paghigugma. Kag mayara sang posibilidad sa mga tawo sa sining nga kalibutan nga nagakabig sa paghigugma nga tama kanabaw. Sa aton pagpadayon, samtang ginatun-an naton ang Biblia, pagalantawon naton kung ano ang matuod nga paghigugma. Matuod nga paghigugma. Kung mahibaluan mo kung ano ang matuod nga paghigugma, kag kung ano ang butsilingon, sa sina, mahibaluan mo man kung ano ang butsilingon sang matuod nga pagkakontento. Ang kabuhi sang tawo sa kalibutan, baliwala kung wala sang importansya. Makadto kita sa isa pa ka bersikulo sa Biblia. Sa Ebanghelyo ni Juan. Juan Kapitulo 12. Juan Kapitulo 12, ini sa bagong tipan. Juan Kapitulo 12. Versikulo 24. Juan Kapitulo 12, versikulo 24. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, kung ang binato sang trigo hindi mahulog sa duta kag mapatay, nagapadayon ini nga isa lamang. Apang kung mapatay ini, nagapamunga sing madamo. Ini nagasiling na hanungod sa natural nga kasuguan. Ang mangunguma, magakuha sang bini kag isabog ini sa iya talamnan. Nagtanom siya sang binhi sa duta. Sa tion nga natanom ang binhi sa duta, ini nagatubo kag nagumpisa sa pagdako. Ang ugbos nagumpisa nga magtubo, kag kun ini medyo magdako, ang dahon magumpisa nga magporma,
kag sa uli ang tanom magapamunga. Ini tanan nagakatabo suno sa natural nga kasuguan. Si Jesus nagasiling na hanungod sa binatos ang trigo nga nagakahulog sa duta. Kung ang binatos ang trigo mahulog sa lamisa nga ini, kag pabayan mo lang ini dire, hindi ini mapatay. Apang inang binatos ang trigo hindi man magtubo. Apang kung itanom mo inang binatos ang trigo sa duta, ini magatubo. Magapanahon kag magpamunga sing madamo. Apang hindi ini duna nga kaalam. Nga agin siling ini ni Jesus. Ginatumod niya ang iya kaugalingon. Si Jesus nagkari sa kalibutan, 2,000 na katuig ng nagligad. Apang nga nagkari siya sa kalibutan nga ini, nagkari siya bilang isa ka binhi nga nahulog gikan sa langit. Siya ang binhi sang kabuhi. Ginatumod naton si Jesus bilang anak sang Dios. Apang kung ginasiling naton ina, bot silingon nga si Jesus nagkari bilang binhi sang kabuhi. Kasubong sining isa ka binatos ang trigo nga nagpamunga sa madamo nga trigo kung ini mapatay kag magtubo liwat. Si Jesus man napatay, kasubong sa binatos ang trigo nga napatay sa duta, apang siya nabanhaw liwat. Gikan sa kamatuoran nga ini, gikan sa binatos ang trigo, madamo nga bunga ang nahimo. Madamo nga binatos ang trigo kasubong sang orihinal nga nakuha. Ini mga importante kag malahalon nga mga pulong. Madamo sa mga tawo ang nagakabuhi sa kalibutan nga ini, kag sa tagsa sa mga tawo makaibalo sa kamatuoran tuhoy kay Jesus. Sila natawo bilang mga anak sang Dios. Natawo sila bilang anak sang Dios. Nga agin padala sang Dios si Jesus diri sa kalibutan. Inaagod di tanom ang nagaisahanon nga binhi, ang iya bugtong nga anak. Sa sina, madamo pa nga mga anak ang madala. Ina ang tinutuyo sang Dios. Tanawon nato ng isa pa ka bersikulo sa Biblia. Mga taga Roma Kapitulo 8, pagkatapos ang Ebanghelyo ni Juan, amo ang libro sa mga binuhatan, pagkatapos ang mga taga Roma. Mga taga Roma Kapitulo 8, versikulo 29. Mga taga Roma Kapitulo 8, versikulo 29. Kapitulo 8, versikulo 29. Kaya ang ginkilala niya nga daan, gintangduan man niya nga daan, nga manginsuno sa larawan sang iya anak. Agod nga mangin pangalay siya sa madamong mga kauturan. Ang bersikulo nga ini nagatumod man kay Jesus. Sang una, si Jesus lang ang bugto nga anak sang Dios. Apang karon, siya hindi na nagaisahanon nga anak. Siya ang nagaisanon nga anak kag nagkari siya diri sa kalibutan bilang bugto nga anak sang Dios. Apang nagkariman siya diri bilang isa ka binhi sang kabuhi. Kag paagi sa sinang binhi, madamo pa nga mga anak sang Dios ang natawo. Gani ang natabo, amo nga si Jesus hindi na bugto nga anak sang Dios, kundi nga siya ang nanginsubang nga anak sang Dios. Si Jesus ang nanginsubang nga anak. Panumduman ninyo ini. Ano ang importansya sa kasaysayan sa katawhan? Ini ang proseso kung sa diin ginpadala sang Dios ang iya anak sa kalibutan, agod madamo pa nga mga anak ang matawo. Ang kasaysayan sa katawhan amo ang proseso sang Dios sa pagkatawo sang madamo nga mga anak. Panumduman ninyo sa makadali ang inyo kaugalingon. May ara kamo sang pisikal nga lawas, hindi bala? Apang ang inyo unod, hindi matuod nga binhi nga nagapamunga. Ang inyo unod, kasubong lang sang isa katapas. Tanan kamo, may mga espiritu nga yara sa inyo. Apang ang ina nga espiritu, hindi pa nangin matuod nga bunga. Kung inyo maintindihan ang ining kamatuoran, ang kasuguan sang Dios sa espiritu, ang kabuhi sang anak sang Dios, mapatuman sa inyo. Ginapakita sang Biblia ang ini nga eksperyensya bilang isa ka natawo liwat. Sa sini nga mga inadlaw sa Korea, madamo sa mga paghinambalanay sa politika kag negosyo tuhoy sa liwat nga pagabunag. O kun matawo liwat. Ginasiling nila, kinahanglan matawo liwat. Apang ang tinaga nga matawo liwat nagikan sa Biblia.
Ano ang botsilingon sang mataw liwat sa pananaawan sang Biblia? Kung ang mga makasasala kasubong naton nagakabuhi sa aton mga pisikal nga lawas, kag natawo bilang mga anak sang Dios, ina ang liwat nga pagkatawo. Ina ang tinutuyo sa likod sa kabugusan nga kasaysayan sa katawhan. Mamangkot ako sa inyo. Natawo ka na bala bilang anak sang Dios? Sadtong kamo natawo gikan sa taguangkan sang inyo mga iloy, ina ang inyo una nga pagkatawo. Apang kinahanglan ninyo nga matawo liwat, ina ang liwat nga pagkatawo. Sa pamaagi sang liwat nga pagkatawo, matilawan ninyo nga mangin anak sang Dios. May ara ako sang libro dire, nga luyag ko hatagan sing jutay nga oras, agod isaysay sa inyo ang nahanungod dire. Ang tigulo sang libro amo ang This is how they were born again. Ini kung paano sila natawo liwat. Ang libro nga ini na imprinta sa Korea, apang nakasiguro ako nga may ara man sing kasubong sini sa Ingles. Ang libro nga ini nagasaysay sang istorya sang madamo kag bantog nga mga Kristiyano panaog sa kasaysayan sang una nga kapitulo na hanungod kay Martin Luther. Sang una, si Luther isa ka Katoliko nga pare. Siya isa ka pare, apang siya natawo liwat. Sa libro nga ini, nagasiling nga natawo siya liwat sa edad nga 29 anyos. Ang ikaduha nga kapitulo sang libro nga ini, nagasaysay na nungod kay John Calvin, ang nagtukod sang simbahan nga presbiteryo. Si Calvin ang nagtukod sang simbahan nga presbiteryo. Si Calvin, isa kahinyo. Siya nangin pastor sang siya 12 anyos pa lang, kag siya natawo liwat sa edad nga 24. Siya nangin pastor sang siya 12 anyos pa lang, apang siya natawo liwat sang siya 24 na. Ang libro nga ini, may kapitulo nga nagasaysay na hanungod kay John Wesley, ang nagtukod sang simbahan sang Methodist. Si John Wesley ang nagtukod sang simbahan sang Methodist. Apang siya wala matawo liwat, sa sulod sang 13 anyos, pagkatapos siya nangin isa ka pastor. Ang libro nga ini, nagasaysay sa kasaysayan ni Wesley, samtang nabato niya ang iya liwat nga pagkatawo. Isa na siya kapastor bago pa man siya natawo liwat, kag nagkadto siya sa Amerika bilang misyonaryo. Samtang siya nagpadulong sa Amerika, ang iya ginsakyan nga barko nakasugata sang isa ka mabaskog nga bagyo, kag daw makulob na gid ang ila barko. Apang sa sulod sang barko, may ara sang isa ka grupo sa mga pasahero nga nagapabilin nga kalmado. Nagakanta sila sing ululupod nga wala sing kahadlok. Bisan sa ila palibot, nagahinuganas na ang bagyo, kag ang katalagman sang paglugdang sang barko. Sila nagikan sa grupo sang Puritano nga mas kilala bilang Moravians, kag napabilib si Wesley sa ila nga pagkakalmado. Bisan siya isa nakapastor, nahadlok siya sa atubangan sang bagyo, kag ang posibilidad nga paglugdang sang barko. Natingala gid siya kung paano nila mahimo nga mangin kalmado. Gani siya nagumpisa sa pagistorya sa ila, kag wala nagdugay, may isa nga nagpamangkot sa iya nga kung siya bala natawo na liwat. Tungod na tarantar siya sa tion nga ato, ginsiling niya nga natawo na siya liwat. Kag nagapadayon siya, agod nga magpalaptas sa mga pulong sa Amerika. Kag nagpuyo siya dito sang pila ka tuig, apang siya napaslawan. Kag sa ulihi, iya na realisar nga wala pa siya matawo liwat. Sa iya pagbalik sa Inglaterra, ginpadayon pa gid niya ang espirituhanon nga pagpangita, samtang ginapangita niya kung paano matawo liwat. Kag sa tapos siya mga buhi bilang pastor sa sulod sang 13 anyos, siya natawo liwat sadtong 24 sang Mayo, 1738, alas 8:45 sang gabi. Ginsulat pa niya ang insakto nga oras sa iya libro. Ining butang sang pagkatawo liwat, tuman ka importante. Ako man, nagobra bilang isa ka pastor sa sulod sang 10 ka tuig bago ako natawo liwat. Natawo ako sa isa ka Kristiyano nga pamilya. Ang akon ginikanan, nagasimba sa isa ka lokal nga simbahan sang presbiteryo, nga kun sa diin ang akon amay dugay na nagasimba. Kag ako man, nagasimba sa linghod pa nga pangidaron. Nagsulod ako sa Presbyterian College of Theology kag nangin pastor sa simbahan sang presbiteryo. Nangin pastor ako
sa edad nga 29 anyos. Hapang sang ako nagumpisa sang akon kabuhi bilang pastor, nakita ko nga may ara sang problema nga nagtubo sa akon tagipusoon. Inang problema may kaangtanan sa Mateo Kapitulo 22 kung sa diin ginbasa naton kung paano ang isa ka abogado nagkadto kay Hesus isa ka adlaw agud pamangkuton siya kung ano ang pinakauna nga sugo. Sa sini si Hesus nagsabat, "Higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mong tagipusoon, kag sa bug-os mong kalag, kag sa bug-os mong hunahuna." Ini amo ang dako kag nahaunang sugo. Kag ang ikaduha kaangay sini, "Higugmaa ang imo isig katawo subong sa imo kaugalingon." Samtang ginabasa ko ang mga bersikulo nga ini, hindi ko makitaan ang sakto nga buot silingon sang paghigugma sang Dios sa bug-os nga tagipusoon. Tungod sini, hindi ko gid maintindihan gani ginlaktudan ko na lang. Apang ang paghigugma sa imo isig katawo kasubong sa imo kaugalingon, ang lain naman nga istorya. Paano ko higugmaon ang akon isig katawo kasubong sang akon kaugalingon? Ang akon amay nagakabuhi nga nagasunod sa kasuguan nga ini. Gani samtang nga nagadako ako, nagtuga ini sang dako nga marka sa akon. Agud mahatagan kamo sang halimbawa, isa ka adlaw sang tagtulognaw, may isa ka manog pakilimos nga nagabot sa amon balay kag ginigin pasulod sang akon amay. Sa pagkamatuod, nagtinir siya sa amon sang pila ka adlaw. Nagkaon ka nagtulog didto. Amo sina kaayo ang kabubuton sang akon amay. Sa iban nga tion, may manog pakilimos nga nagabot sa amon balay, isa ka gabi, kag nagpangayo sang pagkaon. Madugay na nga tion ini. Ang tawo subong, wala na nagakadto nga nagapakilimos kasubong sadto. Malamig gid sadto, ginbuksan sang akon amay ang puwertahan sa atubang sang balay. Nakita niya ang imol nga nagatindog didto, kag ginpamangkot siya kung ginalamigan ini. Nagsabat ini nga ginalamigan siya, gani dali-dali nga ginubas ang akon amay ang iya jacket, kag ginhatag niya sa tawo nga ato. Kag ginsilingan siya, nga tagoon niya ini. Ini ang bulaton nga nakita ko sa akon amay samtang ako nagadako. Bisan wala ako sang ihibalo sa tion nga ato, nagumpisa nga magtubo ang handom sa akon tagipusoon. Nakitaan ko, ina ang kahulugan sa pagpati kay Hesus. Ina ang dapat nga himuon kung matuod nga nagapati ka. Amo ina ang mga huna-una sa akong tagipusoon, kag nangin isa ako ka pastor, kag isa ka adlaw, samtang ginabasa ko ang bersikulo nga kung sa diin, nagasiling nga palanggaon mo ang imo isig katawo, subong sang imo kaugalingon. Ang mga pulong nagtuslok sa akong tagipusoon, nga kasubong sang salugsog nga nagsalubong sa imo panit. Palanggaon ko gid ang akon isig kapareho, kasubong sang pagpalangga ko sa akon kaugalingon. Bisan paano, dapat ko tilawan, hindi bala? Sumugod sadto, ako man magaubas ang akon jacket agud ihatag sa nagakinahanglan. Isa ka adlaw, may isa ka estudyante sa high school nga nagkadto sa akon balay sa paglaom nga makakuha sang kalanon. Wala sa balay ang akon asawa sa tion nga ato. Gani nagkadto ako sa kusina agud magkuha sang suludlan sang bugas. Ginhatag ko sa estudyante kag ginpalakat ko siya. Sang nagabot ang akon asawa, nahibaluan niya nga wala na ang bugas. Sang nahibaluan niya ang akon ginbuhat, wala niya ako ginsapak sa sulod sang 5 ka adlaw. Amoy na ang paagi nga kung sa din ako nagapangabuhi. Bisan amo sina, samtang nagligad ang madamo nga tinion, mas ginatublag ako sang akon konsensya. Inibala ang kahulugan sang palanggaon ko ang akon isigatawo kasubong sang akon kaugalingon. Bisan anon ko sa paghimakas, daw hindi ko mahimo nga palanggaon ang akon isigatawo kasubong sa pagpalangga ko sa akon kaugalingon. Gani sang ulihi, napamatulan ko nga isa ko ka nagapakuno-kuno. Kung ako isa ka ordinaryo nga tawo, sigurado hindi ako makulbaan sing tuman, bisan hindi ko pagpalanggaon ang akon isig katawo, kasubong sa pagpalangga ko sa akon kaugalingon. Ina ang akon buluhaton, nga may Biblia sa akon kamot, agod magtudlo sa iban nga maghigugma. Amo ina ang nagpaipokrito sa akon. Gani, ginpamangkot ko ang akon kaugalingon, kung nga kinahanglan kong mga buhi nga may kabutigan. Ginhimo ko ini agud makakita sang kwarta, kag ina ang resulta. Nagbutig ako agud makakita sang kwarta, kag nagsiling sa tawo nga himo ang mga bagay nga wala ko man mahimo. May mas ipokrito pa bala dire? Nagapangamuyo ako nga may luha sa mga mata sa kada aga. Nagbugtaw ako sa kaagahon agud mga muyo, kag wala sang adlaw nga nagalabay nga wala ako nagahibi samtang nagapangamuyo. Nagapangamuyo ako sa kada aga nga basa ang ako nawong sang luha.
apang hindi ko makita ang sabat. Kag nagabot ang adlaw nga kinahanglan ko magsaylo sa bag-o nga simbahan. Sa mga tion nga ini, nahimo ko nga manginbantog. Kada isa nagahambal, oo, si Pastor Kwon maayo ina nga pastor. Apang ina man, isa lamang kapag pakuno-kuno. Isa ka adlaw, may nagabot nga imbitasyon gikan sa isa ka dako nga simbahan nga gusto nila ako mangin isa ka pastor. Bag-o nila ako imbitahon, luyag nila ako maghatag sang isa ka halimbawa sang sermon. Gani nagkadto ako, kag nahibaluan nyo bala kung ano ang akong sermon? I am a wage earner. Ako manugbaton sang sweldo. Kag sa sini nga tigulo, nagkadto ako kag naghatag sang sermon. Siling ko, nagaobra ako agud makakita sang kwarta. Apang wala ako sing mahimo, gani himuon ko na lang ang akon masarangan. Bisan amo ako sini magtudlo sang ebanghelyo, nakapasar ako sa pagtilaw kag ako nabaton. Apang isa ka adlaw, nagabasa ako sa isa ka magasin nga ginatawag The World of Ideas. Kag sa sina nga magasin, may ara nga artikulo nga nagasiling nga naigo gid ako. Ang artikulo nga ini ginsulat ni Sok Honham, isa ka kilala nga Koreano nga pilosopo. Kag dira niya ginsiling nga ang babayi nga bayaran nagabaligya sang iya lawas agud makakita sang iya palangabuhian. Ang maestra nagabaligya sang kinaalam agud makakita sang palangabuhian. Ang pastor nagabaligya sang dungog agud makakita sang palangabuhian. Gani ano ang kinalain? Hindi ako makatulog sa bugos nga gabi matapos ko mabasa ang artikulo nga ato. Nakita ko nga ako bilang isa ka pastor mas mahigko pa sa babayi nga bayaran. Ang babayi nga bayaran wala nagapaminsar sa kamatuoran nga siya makasasala. Manubo ang pagtulok sa iya kag ginasiling siya isa ka baratuhon. Siya ginapakanubo kag sa paagi nga ini siya nagatinguha agud makakita sang palangabuhian. Apang ano naman ako bilang pastor. Sa tion nga ginasulob ko ang akon bayo kag magtindog sa pulpito, daw isa ako ka anghel nga bag-o pa lang nakapanaog gikan sa langit. Ginatulok ako sa mga tawo nga daw anghel. Kag ang mga pulong nga nagagwa sa akon bibig, nagailig nga daw sida. Apang kung tanawon ninyo ang kadadalman sang akon tagipusoon, may balaan ninyo nga kasubong man ini sa tagipusoon sang babayi nga bayaran. Nga amo sina. Wala man ako sang may ginkawat, apang kung makakita ako sang kwarta, gusto ko ang kunon ini agud mangin akon kaugalingon, ang kahikaw hiyara sa akon. Wala man ako sang may ginhimo nga malain kon panomdomon, apang kung makakita ako sang matahom nga babayi, may nabatyagan ako nga lain sa tanan para sa iya. Ano ang kinalain? Gani sa tion nga magtindog ako sa pulpito agud maghatag sang sermon, ini kasubong nga ang Dios nagasinggit sa akon gikan sa langit, ikaw wala huya, ikaw ipokrito. Sa sulod sang napulo ka malawig nga tinuig, nagakabuhi ako nga may nagatublag sa akon konsensya. Ikaw ipokrito. Ikaw ipokrito nga manugbaton sang sweldo. Nagakabuhi ako sang amosina sa sulod sang napulo ka tuig. Sang ulihi, wala ko na ini masarangan, kag sa pinsar ko, kung mahimo lang tani ako mapatay, agod nga matapos na ang tanan. Ginatublag ako sang akon konsensya sang tuman. Tuman ako nga ginapabudlayan, kag sa sobra nga pagpangasubo, nga daw hindi ko na gusto pa nga mabuhi. Ginapanomdom ko nga maayo pa ang mapatay kag tapuson na lang ang tanan. Isa ka gabi, wala ako nakatulog sa pagpakigaway sa Dios. Diyos ko, nga ginhimo mo ako isa ka pastor. Sobra na ang akon pagantos kag hindi ko na mahimo pa nga magpadayon pa. Hatagi ako sang iban nga klase sang obra. Apang makatilingala, sang ang tawo maordinan paagi sa pagbutang sa mga kamot, ini kasubong lang sang nakabaton siya sang opisyal nga patin sa bugos niya nga kabuhi. Dawala na sang paagi, agon makagwa na ako sa mabugat ko nga sitwasyon. Sang tuig 1961, ika-18 sang Nobyembre, bugos nga nagbago ang akon kabuhi. Sabado sadto, nagapungko ako nga may Biblia nga nakabukas sa akon atubang bilang pagpanghanda sa akon sermon sa sunod nga adlaw. Samtang ako nagabasa, hinali ko lang naintindihan kung ano gid man ang butsilingon sang bersikulo sa akon atubang. Ako naintindihan ang matuon nga kaulugan sang isa ka mga bersikulo gikan sa Biblia. Apang sa tion nga ato, tanan nga kabudlay sa akon konsensya nga nagaresulta sa dako nga kasakit kag kalisod sa malawig nga tion, hinali ilang nadula.
Kagaupod sadto, isa kadako nga pagpasalamat ang nabuhi sa akon nga tagipusoon. Tunga pa lang ka sermon ang akon nahimo, apang hindi ko na mapadayon ang akon pagpanganda. Dako nga pagpasalamat ang yara sa akon tagipusoon. Gani, nagumpisa ako nga magkanta sang himno. Nagsugod ako sa pagkanta alas 2 sang hapon, kag nagpadayon ako sa pagkanta hasta nga nagdulom na ang kagabihon. Ginkanta ko ang himno nga, Everything has changed since my sins were forgiven. Nagkanta ako nga nagkanta, kag sang wala ako magpanyapon, nagabot ang akon anak nga babayi, agud tanawon kung ano ang natabo. Isa siya ka estudyante sang high school sadto nga tion. Nagabot siya sa akon kwarto, naglingling siya sa pertahan kag nagsiling, Tay, kalma. Wala ka na bala sa imo husto nga paminsaron? Wala ako nakaibalo kung nadula ako sa akon paminsaron o kung kamo. Apang may isa sa aton. Kalabanan sa mga tawo, wala sa ila insakto nga paminsaron. Tungod sa gintalikdan nila ang Dios kag sa baylo, nagatubang sa mga butang sa kalibutan. Tanan nga tawo sa kalibutan nagatalikod sa Dios. Maabot ang tion sa diin ang inyo tagipusoon, mauntat sa pagsunod sa mga butang sa kalibutan kag magabalik sa Dios. Ini ang akon inagian sa pagbaton sa ikaduha nga pagkabunag o kon pagkatawo liwat. Wala sing makasulod sa ginarian sang Dios nga wala makaeksperyensya sa pagkatawo liwat. Makadto kita sa masunod nga bersikulo sa Biblia. Mga taga-Roma Kapitulo 5. Mga taga-Roma Kapitulo 5 sa Bagong Tipan. Mga taga-Roma Kapitulo 5, versikulo 5. Basahon naton sang dungan. Kagang paglaom, wala nagapakahuya sa aton, bangod nga ang gugma sang Dios napasagahay sa aton tagipusoon, paagi sa Espiritu Santo nga ginhatag sa aton. Tanawa ko ano ang ginasiling dire. Ginasiling dire nga ang pagigugma sang Dios ginabubo sa aton tagipusoon. Ang pagigugma sang Dios ginabubo sa aton tagipusoon. Paano? Paagi sa balaan nga espiritu. Ini kun ang balaan nga espiritu magaabot, may baluan naton ang pagigugma sang Dios. Ang kabuhi sang tawo, isa ka nagapanglakaton nga pagigugma. Ang jutay nga lapsag, ang bata o kun ang bata nga nagaeskwela, wala sang iban nga ginahigugma kundi ang iya iloy. Ang iya iloy lang. Ang iya lang kilala amo ang iya iloy. Bisan masulod sa banyo ang iya iloy, masunod siya kag magkapot sa iya palda. Ginatawag niya, Nay, sa tanan nga tion. Pagkatapos, nagumpisa na siya nga magsulod sa elementarya, kag ang iya palangga natunga na. Pareho niya nga palangga ang iya abyan kag iya iloy. Pagabot sa balay gikan sa eskwelahan, magasinggit siya, Nay! Kag tanawon ko ang iya iloy ara. Kag kun ara, bayaan lang niya ang iya bag, kag maghampang nga daw wala makaibalo. Apang kun ang iya iloy hindi niya makita, kag hindi ini magsabat sa iya pagtawag, Nay! Siya hindi masadyan kun wala nagasabat ang iya iloy. Apang sa pagtungtong niya sa high school, iba na nga istorya ina. Karon, palangga niya ang iya abyan lamang. Ang pagtulok niya sa iya iloy, wala sang iban kundi dekorasyon lamang. Siya taga-suporta pinansyal, tagahatag sang kwarta, apang sa iya mga abyan wala siya nagabulag. Kaupod niya sila sa bugos nga gabi, nga wala natakan sa ila. Amo ina ang paghigugmaanay sa tunga sang mag-abyan. Samtang sila nagatigulang, sa panahon subong, ang aton mga kabataan nagatigulang sang mas maaga kag ini nagakahanabo sa high school. Apang sa tion nga mag-abot siya sa high school, ang iya mga mata nagaumpisa nga magtulok sa iban. Amo ini ang ila ginahimo. Magaumpisa na siya nga magkagusto sa babayi o kung lalaki, kag mahulog siya sa bag-o nga gugma. Gugma sa babayi kag lalaki, lalaki kag babayi. Kag sa ulihi, sila magapangasawa. Sa diin ang duha ka tawo ulupod nga mga buhi sa bugkos sang pagigugma. Ang pagigugma nga mabinungahon. Apang sa ulihi, bisan ang pag-ulupdanay sang mag-asawa maguba, isa sa duha ang makabatyag sang kakulangan, o kung samtang sila nagatigulang, ang kalipay sang pagpalangga nagakadula.
kag ang pagpalanggaan ay nagatahaw. Naibaloan nila nga bisan ini nga klase sang pagigugmaan ay hindi takos. Sa ulihi, ang gugma nga kinahanglan sang tawo yara sa mataas nga bahin. Ang gugma nga kinahanglan sang tawo gugma sa tunga sang Dios kag sang tawo. Kung madumduman ang gugma sa tunga sang Dios kag sang tawo, ina ang perpekto nga gugma. Gani ginasiling dire, kag ang paglaom wala nagapakahuya sa aton, bangod nga ang gugma sang Dios napasagahay sa aton tagipusoon, paagi sa Espiritu Santo nga ginhatag sa aton. Sa tion nga maintindihan ninyo ang gugma sang Dios, may baloan ninyo nga wala sang kaparis ang ini nga gugma. Amo ini ang paagi kung paano mangin anak sang Dios. Kamo mangin kabahin sa pagigugma sang Dios. Sa sina nga tinutuyo nga gintugas sang Dios ining kalibutan. Ang mga tawo nga naintindihan ang pagigugma sang Dios, mahimo nga makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sa pagigugma sang Dios. Ini isa ka importante nga punto. Wala kita nagakabuhi sa kalibutan nga ini agud mapatay lang sa ulihi. Kita nagakabuhi sa kalibutan nga ini agud makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sang gugma. Kita nagakabuhi subong agud makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sang gugma. Ang walay katapusan kag perpekto nga kalibutan, ang walay katapusan nga kalibutan sang perpekto nga gugma. Apang hindi kamo makasulod sa kalibutan sang gugma, nga wala pa kamo mataw liwat, kag mahibaluan ang gugma sang Dios. Napatay ang akon iloy sang ako 12 anyos pa lang. Tapos mapatay ang akon iloy, naibaloan ko nga may kahungkagan ang akon tagipusoon. Ang nagahatag sa akon sang pagpalangga na dula, ang tagipusoon, simbolo sang pagpalangga. Apang may bahin sang pagpalangga ang akon tagipusoon. Gani ang akon kabuhi sa kalibutan nga ini, puno sang kasubo kag kagamo. Kag sang ako nagtigulang, ginapangita ko ang akon iloy, kag permi ko siya ginapaminsar, kag gusto ko makita siya liwat. Apang sang akon nahibaluan ang pagpalangga sang Dios, nadula ang kahungkagan sa akon tagipusoon. Amo ini ang perpekto nga paghigugma. Ang paghigugma sang Dios nga ginapangita sang tawo sa bug-os niya nga kabuhi. Ang tawo nagapangita sa bug-os niya nga kabuhi. Sa tion nga mag-abot sa uli ang pagpangita sang tawo, kag iya mahibaluan ang kamatuoran, sa tion nga mahibaluan niya ang gugma sang Dios sa iya, makuha niya ang rason sang iya kabuhi, kag mahimo siya magpangabuhi, tubtob sa katubtuban. Sang mahibaluan ko ang kamatuoran nga ini, madamo sang pagtilaw ang nagabot. Madamo na ako sang laagyan nga pagtilaw kag kapipitan, apang wala ako naginulsol sa mga natabo sa akon. Umpisa sa tion nga naintindihan ko ang gugma sang Dios, nagumpisa ako nga magtudlo sang ebanghelyo sang kamatuoran sa iban nga tawo. Tubtob subong, nabatyagan ko nga mahimo ako magkabuhi sang masinadyahon. Makadto kita subong sa naunang Pedro Kapitulo 1. Nahaunang Pedro Kapitulo 1. Nahaunang Pedro Kapitulo 1. Naunang Pedro Kapitulo 1, versikulo 22 kag 23. Sang natinluan ang inyong mga kalag tungod sa inyong pagkamatinumanon sa kamatuoran, nga sa bunayag nga gugma sa mga kauturan, magigugmaanay kamo singanuot gikan sa tigipusoon. Natawo kamo liwat, hindi sa madinulonton nga binhi, kundi sa di madinulonton, paagi sa buhi kag nagapadayon nga pulong sang Dios. Diri sa Kapitulo 22, nagasiling na hanungod sa pagkamasinulondon sa kamatuoran. Sa iban nga terminolohiya, butsilingon nga mag-aabot nga madumduman ang kamatuoran.
Ginatumod diri ang pagtinlo sang inyo kalag paagi sa pagpanomdom sang kamatuoran. Ang pagtinlo sang kalag ukon sang espiritu iniamo ang kahilwayan sang inyo konsensya. Ang konsensya hilikuton sang espiritu sa sulod ninyo. Ang nagaantos ninyo nga konsensya. Ang inyo konsensya naguba tungod sa nahibaluan bahin sa mga sala. Ini nagapangita sang lubos nga kahilwayan. Pila na katuig ang nagligad, nagimprinta ako sa isa ka malipot nga libro nga ginatiguluhan Conscience Freed. Mangin malipayon lamang kamo kung ang inyo konsensya mahilway na. Ang inyo konsensya kinahanglan nga mahilway. Kag kun matabo ini, sa bunayag nga gugma sa mga kauturan, mahimo kamo nga magigugmaanay sing hanuot gikan sa tagipusoon. Kun matabo ini, inyo mahibaluan ang matuod nga pagigugma nga nagapabilin sa tunga sang mga tawo nga nataw liwat. Ini hindi ang pagigugma nga may kaangtanan sa unod. Basahon naton liwat ang bersikulo 23. Natawo ka mo liwat, hindi sa madinulonton nga binhi, kundi sa di madinulonton, paagi sa buhi kag nagapadayon nga pulong sang Dios. Ang Biblia nagasiling nga kinahanglan naton matawo liwat. Apang paano kita matawo liwat? Ginasiling dire na hanungod sa madinulonton kag di madinulonton nga mga binhi sa nagligad, ginapakita ko sa inyo kung paano nagarepresentar ang binhi bilang si Jesus. Ang binhi, apang ano ining madinulonton nga binhi? Ang bersikulo nga ini nagatumod sa binhi nga madinulonton kag ang binhi nga di madinulonton. Una sa tanan, ang binhi nga di madinulonton amo ang nagakabuhi kag masinulondon nga pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios nangin binhi sa tagipusoon. Inang binhi nga nagakahulog sa tagipusoon. Ano bala ang binhi nga madinulonton? Ini hindi pulong sang Dios kundi pulong sang tawo. Ang kinaalam sang tawo, mga teorya, mga reliyon, mga butang nga sa pinsar sang tawo, ang mga ini madinulonton. Ini tungod ang tawo mismo madinulonton. Wala sing paagi nga ang pulong sang tawo makatuga sa isa ka tawo nga matawo liwat. Ang pulong lamang sang Dios ang makahimo sa tawo nga matawo liwat. Gani sang marealisar sang tawo ang kamatuoran sa pulong sang Dios, siya natawo liwat. Makadto kita karon sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 3. Juan kapitulo 3. Pagabasahon ko, humalin sa bersikulo 1. Karon may isa ka tawo sa mga Fariseo nga ginahingalanan si Nicodemo. Isa ka manugdumala sa mga Hudyo, siya nagkadto kay Hesus sa kagabihon kang nagsiling sa iya, Rabay, naibaloan namon nga ikaw manunudlo gikan sa Dios. Kay walay isa makahimo sining mga tanda nga imo ginhimo kun hindi ang Dios kaupod niya. Si Hesus nagsabat sa iya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo liwat, hindi siya makakita sang ginharian sang Dios. Si Nicodemo nagsiling sa iya, paano bala ang pagkatawo sang tawo kung siya tigulang na? Makasulod bala siya sa makaduha sa tiyan sang iya iloy kag matawo? Si Hesus nagsabat, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo sa tubig kag sa espiritu, hindi siya makasulod sa ginharian sang Dios. Ang tawo nga ini nga si Nicodemo, ang manugdumala sa mga Hudyo sadtong panahon. Miyembro siya sang konseho sa mga Hudyo, nga katumba sa subong bilang miyembro sang kongreso. Apang bisan madamo nga mga Hudyo ang wala nagapati kay Hesus, ining tawo nga si Nicodemo, tudok sa tagipusoon ang pagpati kay Hesus. Nagapati siya kay Hesus bilang isa ka manunudlo nga nagikan sa Dios. Gani siya nagkari agud pangitaon si Hesus sa tunga sang kagabihon, kung sa diin wala sa makakita kag makakilala sa iya, kag nagtuad siya nga nagapati siya. Apang sa magtuad si Hesus sa iya sa amo sini nga paagi, ang buot niya silingon, ang imo pagpati karon dili takos. Kung ang isa ka tawo hindi matawo liwat, hindi niya makita ang ginharian sang Dios. Ginasiling ni Hesus, dili takos ka kilalahon siya bilang manunudlo. Kinahanglan mo nga matawo liwat, agon makita mo ang ginharian sang Dios. Si Nicodemo natingala sang mabatian niya ini. Siya edukado nga tawo,
apang wala siya nakahibalo kung ano ang but silingon sang matawo liwat. Gani namangkot siya, ano ang but mo silingon? Paano nga ang tawo tigulang na ang magabalik sa taguangkan sang iya iloy kag matawo sang isa pa ka beses? Ang matawo liwat, but silingon, matawo liwat sa ikaduha nga tion, hindi bala? Sa bersikulo 5, ini ang sabat ni Jesus sa pamangkot ni Nicodemo. Si Jesus nagsabat, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Kung ang isa hindi matawo sa tubig kag sa espiritu, hindi siya makasulod sa ginarian sang Dios. Wala ako sang plano nga pagatalakayon ang nanungod sa sining nga bersikulo, nanungod sa tubig kag sa espiritu. Siguro, sa padayon ninyo nga pagpamati sa pagtulunan nga ini, mahimo ninyo nga maintindihan ang matuod nga kahulugan sini. Sa tion nga marealisar mo ang kamatuoran, ang balaan nga espiritu magkunsad sa imo. Kag kung ang balaan nga espiritu magkadto sa imo, ikaw matawo liwat. Apang ang isa ka punto nga dapat ninyo maintindihan dire, amo nga sa subong nga mga inadlaw, madamo sa mga tawo ang wala makahibalo kung paano nila mabaton ang balaan nga espiritu. Kinahanglan ninyo mabaton ang balaan nga espiritu. Kinahanglan gid nga mabaton ang balaan nga espiritu. Sang nagligad, nabasa naton sa mga taga-Roma kapitulo 5 bersikulo 5 nga kung sa diin ginsaad, ang gugma sang Dios nagpasagay sa aton mga tagipusoon paagi sa Espiritu Santo nga ginhatag sa aton. Paano naton mabaton ang balaan nga espiritu? Ginasiling ini sang Biblia sa aton, apang paano naton mabaton ang balaan nga espiritu? Sa subong nga mga inadlaw, sa kadamaan sang simbahan sa Korea, kag sa pamatyag ko, amuman sa iban nga pungsod, mahimo nga hindi mahibalaan sang tawo kung paano makabaton sang balaan nga espiritu. May isa ka lugar sa Korea, sa probinsya sang Gyeongsan, may isa ka bukid nga ginatawag Yangmun. Hindi pa man madugay nga nangin isa ko ka pastor, ako napilian sang sina nga simbahan, kag ang iba nga miyembro sang simbahan, nagtuad sang ila plano nga sila magakadto sa balay pangadian sa bukid sang Yangmun. Gintunan ko sang maayo ang ila plano, kag nagdesisyon ako tungod sanglit ako responsable sa mga ini sa espirituhanon nga mga butang. Maupod na lang ako. Hindi agud manotaran ang balay pangamuyuan sa bukid sang Yangmun, kundi agud tanawon lang kung ano ang nagakatabo didto. Nagpalipas ako sa isa kagabi sa dormitoryo, kag temprano pa ako nga nagbugtaw. Sang pagkabugtaw ko pa lang, may tawo nga nagsulod sa akon ulot, siya mga 40 anyos na. Nagpalapit siya sa isa ko kaupod sa ulot, kag ginsilingan ini nga uyatan ang iya kamot. Ginhatag niya ang iya kamot kag ginuyatan ini sang amon nga bisita sang amo sini. Dugay-dugay, nagpamangkot ang bisita, may nabatyagan ka bala? Wala gid. Wala ang iya sabat. Aba, makatilingala, nabatyagan ko ang balaan nga espiritu nga nag-agi sa akon. Ang balaan nga espiritu ang nag-agi mismo sa akon subong. Wala ka bala sa nabatyagan? Wala man sang dapat mabatyagan, gani puro lang panibadon ini nga klase sang pagbaton sang balaan nga espiritu. Hindi amo sini ang paagi sa pagbaton sang balaan nga espiritu. May isa pa ka ginasiling nga paagi ang tawo kung paano mabaton ang balaan nga espiritu. Nagakanta sila sang himno kag dulungan nga magpalakpak. Near magato di, near to di. Kag padayon sila sa pagkanta sang isa ka bersikulo sang sinang himno kag liwat-liwat sa sulod sang isa ka oras. Nagakanta sila subong sini sang liwat-liwat kag sa ila tagipusoon sila nakabatyag sang kalipay. Ginakalimtan nila ang tanan nga nanungod sa gwa sang kalibutan kag nagapadayon sa sulod sang ila kaugalingon sa pagpati nga may ara sila sang isa ka klase sang pagtilingban sang lawas kag kalag. Kag sa tion nga maguntat na sila sa pagkanta sang himno, nagaumpisa na sila nga magsambit sa mga palangadion sang ululupod. Kag dulungan na sila sa pagpangadi sang matunog, kag kaangay na sila sang huli sang paka nga naga. Nagapangamuyo sila sang pareho sini, kag wala na sila nagauntat. Kag ginali lang, ginampak sang tawo nga yara sa pulpito ang balasahan. Kag magahulag ang grupo nga nagikan sa likod, nga handa na mag-obra sa ginatawag pagbukas sang mga palad. Magakadto sila sa likod sang tawo nga padayon sang iya pagpangamuyo, kag ikapon niya ang ulo, gani siya matuod nga makibot. Kung matabo ini, ang dugo masaka diretso sa iya ulo, kag ang iya nga bugos nga lawas nangin mapula.
Ini ang ginasiling pagbaton sang balaan nga espiritu. Ginasiling nila sila napunan sang balaan nga espiritu. Apang ang tanan nga ini hindi matuod. Ang tanan hindi matuod. Hindi amo ini ang paagi sa pagbaton sang balaan nga espiritu. Kung maintindihan ninyo ang kamatuoran sa pulong sang Dios, ang balaan nga espiritu nagkadto na sa inyo. Ang balaan nga espiritu nagkari paagi sa pulong sang Dios. Wala bala kamo nagapati nga ang ginasiling ko matuod? Tanawon nato ng isa pa ka bersikulo sa Biblia. Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 6. Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Versikulo 63. Ang Espiritu amo ang naghatag sing kabuhi. Ang unod walay pulos, ang mga pulong nga napamulong ko sa inyo, amo ang Espiritu sang kabuhi. Ano ang butsilingon dire kung nagasiling, amo ang naghatag sing kabuhi? Ang isa ka butang nga importante nga maintindihan dire, nga bag-o ang tawo matawo liwat, ang iya espiritu patay. Ang kamatuoran nga ang espiritu sang tawo patay, hindi butsilingon nga wala na siya sang espiritu. Ang kamatayon, ang butsilingon pagkahamulag. Kung isiling ko nga ang espiritu sang tawo patay, butsilingon sini nga ang espiritu sang tawo nahamulag sa Dios tungod sa sala. Ang kamatayon, sablag sang kasalanan, sa tunga sang tawo kag sang Dios. Apang ang tawo, wala sing hinalungong sa iya patay nga sitwasyon. Ginapanomdom sang tawo nga kung sila mapatay, hinali lamang sila madula. Apang hindi amo sini. Ini ang Dios, kag ini ang tawo. Ginakinahanglan nga may kaangtanan sa Dios kag sa tawo. Apang ang sala nagsulod, kag ining kaangtanan nautod. Ini ang kamatayon. Samtang ang problema sa inyo sala wala pa masolbar, ang inyong mga espiritu nagapabilin nga patay. Gani ang tawo nga ini dire patay. Ang tawo nga ini patay. Sino ang makahatag sang kabuhi sa iya patay nga espiritu? Dire sa bersikulo 63 nagasiling. Ang espiritu amo ang nagahatag sing kabuhi. Ang unod walay pulos. Ano ang butsilingon kung ginasiling nga ang unod wala sang kapuslanan? Ang tingog sang unod hindi makahatag sang kabuhi sa espiritu sang tawo. Kasubong sang ginasiling ko kaina lang, ang pulong sang tawo hindi makahatag sang kabuhi sa mga tawo. Bisan ano man kanami ang sermon, bisan ano kahusto ang teorya o kun ang filosofiya, hindi ini makahatag sang kabuhi sa tawo. Tanawon naton ang ikaduha nga bahin sang bersikulo nga ini, nagasiling, ang mga pulong nga napamulong ko sa inyo, amo ang espiritu kag kabuhi. Ang mga pulong ni Hesus, mga espiritu. Kung mabana-bana ninyo ang kamatuoran sa mga pulong ni Hesus, mabato ninyo ang espiritu, kag ina ang kabuhi. Kung hindi mo mabana-bana ang kamatuoran sa pulong sang Dios, hindi ninyo mabaton ang balaan nga espiritu. Buksan naton sa Juan Kapitulo 10. Kapitulo 10, versikulo 35. Juan Kapitulo 10, versikulo 35. Versikulo 35. Kung gintawag niya nga mga Diyos sila, nga ginabutan sang pulong sang Diyos, kag ang kasulatan hindi mabungkag. Tanawan ninyo ang ginasiling dire, ini hindi kinaangdan. Nagasiling, ang kasulatan hindi mabungkag. Tanawa sa nagligan nga bersikulo 34. Si Jesus nagsabat sa ila, wala bala masulat sa inyo kasuguan, ako nagasiling, mga Diyos kamo. Kung gintawag niya nga mga Diyos sila, nga ginabutan sang pulong sang Diyos, kag ang kasulatan hindi mabungkag. Kung ang pulong sang Diyos yara sa isa ka tawo, ang tawo nga ina mangin Diyos. Ang isa ka tawo mangin Diyos. Ang isa ka tawo mangin Diyos. Bila nakatuig ang nagligad, madamo na kita sang nabatian tuhoy sa hublag. Madamo sang aspeto ang hublag nga ini.
Nagagamit ini kaupod sa mga butang kasubong sang psychotherapy, pagpangiwit, pakigangot kag pamaagi sa pagpauswag sang kaugalingon, pagsunod sang naturalismo, panteismo, kag pagsimba sa madamo nga Dios. Ini ang halos kilala sa kabataan sa karon. Kag sa una, ang pila ka aspeto sang hublag nga ini mahimo makabibihag, kag magwa nga hindi makahalalit. Apang ang tinutuyo sang hublag nga ini, ang natago sa sulod, tuman gid ka makahaladlok. Ini magadala sa tawo, sa tion kung sa diin nga panumdumon niya nga siya Dios, nga may Dios sa iya kaugalingon. Sa pagkamatuod, ini ang panteismo, nga kung sa diin, nagapati sila nga ang Dios yara sa tanan nga kadutaan kag kahanginan. Ang New Age movement nagapanghikayat sa tawo nga magpati sa sining Dios, kag nagapati nga upod sila sang Dios nga ini. Siya man ang magadala sang tanan nga kinaalam, gahom kag kaalam. Ang New Age movement nagasiling sa tawo nga dala nila ang kaalam, gahom kag kaalam sa ila nga kaugalingon kag nagahatag sang pamaagi, agud mangin kaupod sila sang espiritu sang kahanginan. Sa oras nga ang tawo mismo magpaminsar nga sila Dios, hindi na niya mabatyagan nga kinahanglan pa niya maluwas kag magpati kay Hesus. Gani, makita naton nga ini kahimuan ni Satanas. Ang tinutuyo sang hublag nga New Age movement, mapunggan ang tawo nga magpati sa Dios kay Hesus kag sa kaluwasan. Kag ang hublag labi na nga maglapta sa subong. Nagalapad, apang pakadto ini sa kalaglagan. Ini tuman kadako nga hublag nga nagauyat sa tanan nga klase sang hilikoton, upod na ang pagpamati sang tingog sang malain nga espiritu. Kung hindi kita maghalong, kita mahabig sa sining nga hilikoton. Ang masunod nga henerasyon, ang kabataan, madasig ka magkadto sa kalibutan sa matuod nga kadululman. Ano ang pag-asa nga ginahulat sang palaabuton nga mga kabataan? Ano ang pag-asa sang kabataan? Apang ano ang butsilingon kung ginasiling sang Biblia, kung gintawag niya nga mga Diyos sila, nga ginabutan sang pulong sang Diyos. Ang ginatumod nga Diyos dire, hindi ang Diyos nga bahin sang panteismo. Ang butsilingon sini, amo nga ang mga anak sang Diyos. Kung mahibaloan ninyo ang kamatuoran sa pulong sang Diyos, kamo matawliwat bilang mga anak sang Diyos. Ang pamaagi agud matawliwat bilang mga anak sang Diyos, paagi sa pagibalo sa kamatuoran sa pulong sang Diyos. Makadto kita sa Mateo Kapitulo 13. Versikulo 18. Mateo Kapitulo 13, versikulo 18. Busa pamatiin ninyo ang paanggid na hanungod sa manugsabog. Kung bisan sino ang nagapamati sang pulong na hanungod sa ginharian, kag hindi niya paghangpon, nagaabot ang malaot, kag nagaagaw sa ginsabog sa iya tagipusoon. Amo ini ang ginsabog sa higad sang dalan. Kag ang ginsabog sa batuhon nga luog, amo ini siya ang nagapamati sang pulong, kag sa gilayon nagbaton sini nga may kalipay. Apang walay gamot sa iya, kundi nagapadayon sa iya sa dyutay nga tion. Kag kung magabot ang kapipitan, o kung paghingabot bangod sang pulong, sa gilayon nakasandad siya. Kag ang ginsabog sa mga talungon, amo ini siya ang nagapamati sang pulong, apang ang paghimudot sining kalibutan, kag ang limbong sang manggad nagalumos sang pulong. Kag mangin mabungahon ini. Kag ang ginsabog sa maayong duta, amo ini siya ang napamati sang pulong, kag naghangop sini. Sa pagkamatuod, siya nagpamunga kag nagpatubas. Ang iban isa kagatos kapilo, ang iban kanuman, kag ang iban katloan. Dire si Hesus nagasiling sang paanggid na hanungod sa manugsabog. Ano ang binhi? Ang binhi amo ang pulong sang Dios. Ang pulong sang kalangitan amo ang binhi nga ginsabog sa duta. Agod nga ang mga tawo sa kalibutan mangin mabungahon. Apang mayaras ang apat kasay ang lupa dire. Una ang lupa sa higad sang dalanon, ang lupa sa higad sang dalan nga natunton sa mga tawo nga nagalakat pakadto pakari sa dalan, tubtob nga nangin solido kag nagtiga.
Ini nagatumod sa mga tawo nga ang ila tagipusoon, ginpatigas ang doktrina kag ideya sang relihiyon. Ini man ang tawo nga nagapati kay Hesus sa relihiyoso nga pamaagi. Sa piyak sang pagbaton sa pulong sang Dios, wala nila ini ginapasulod sa ila tagipusoon. Ang mga pispis nga nagabot kag nagkaon sang binhi amo ang mga yawa. Kung bisan sino ang nagpamati sang pulong nahanungod sa ginarian kag indi niya paghangpon, nagaabot ang malaot kag nagaagaw sang ginsabog sa iya tagipusoon. Amo ini ang ginsabog sa higad sang dalan. Kag ang ginsabog sa batuhon nga doog, amo ini siya ang nagapamati sang pulong kag sa gilayon nagabaton sini nga may kalipay. Apang walay gamot sa iya kundi nagapadayon sa iya. Ini nagatumod sa mga tawo nga may manabaw sing tagipusoon. Ang tawo nga madali maluyag sa iya nabatian. Apang pagkatapos ini, iya ini napinsaran nga hindi man importante. Sa subong, nagapamati kamo sang sini nga sermon, kag subong lang ninyo ini nabatian, kag nakita ninyo nga ini interesante. Apang sa ulihi, kung inyo balikan, makapaminsar kamo nga hindi man ini kinahanglanon. Ini sinyalis nga ang inyo tagipusoon manabaw. Kasubong sa batuhon nga duta, ang duta kinahanglan medyo madalom. Sa laktod nga pulong, ang duta sa inyo tagipusoon hindi tanto kadalom. Karon sa bersikulo 22, kag ang ginsabog sa mga talungon, amo ini siya ang nagapamati sang pulong. Apang ang paghimudos sining kalibutan, kag ang limbong sang manggad, magalamos sang pulong. Kag nangin hindi mabungahon ini. May pila ka tawo nga kung mabatian nila nga may tawo nga nagsiling na hanungod sa Biblia, sila malingaw kag nalipay gid sa pagpamati. Apang hindi nila mahimo mamunga, tungod sa paghingabot sang kwarta o kun ang pagkabalakas sa sining kalibutan. Ining pagkabalaka kag inang pagkabalaka ang nagaupang. Kag sa ulihi sang paanggid nga ini, ginatumod diri ang binhi nga nahulog sa maayong duta. Ginatumod sini ang mga tawo nga nagapamati sang pulong kag sang nakahangop sini. Kung naintindihan nyo ang pulong sang Dios, ang balaan nga espiritu nagkari sa imo. Ang pagintindi sang pulong sang Dios, hilikoton sang balaan nga espiritu. Ina ang butsilingon sang pagkatao liwat. Inito man kaimportante. Makadto kita karon sa libro ni Santiago, Kapitulo 1. Sa bagong tipan. Santiago, Kapitulo 1. Versikulo 18. Santiago Kapitulo 1, versikulo 18. Sa iya kaugalingon nga kabubuton, nangin anak kita niya, paagi sa pulong sa kamatuuran, agod nga kita manginsari sang una nga bunga, sang iya mga tinuga. Tanawa kung ano ang ginasiling dire. Sa pagkamatuod, kamo may duha ka persona sa isa ka tawo. Una sa tanan, kamo isa ka tinuga sang Dios. Kamo tinuga nga natawo gikan sa taguangkan sang inyo iloy. Kamo tinuga sang Dios. Ang tinuga isa ka gintuga. Ikaw isa ka tinuga, gintuga ginporma ka gindala sa kalibutan, paagi sa taguangkan sang imo iloy. Ikaw tinuga sang Dios. Sa iya kaugalingon nga kabubuton, nanginanak kita niya paagi sa pulong sa kamatuuran, agod nga kita manginsari sang una nga bunga sa iya mga tinuga. Ikaduha, may tawo nga natawo sa Dios, kag nagkabuhi sa sulod sang tawo nga gintuga sang Dios. May kinalain sa tunga sang tawo nga gintuga sang Dios, kag sang tawo nga natawo sa Dios. Sa katamnan sang Eden, si Adan isa ka tawo nga gintuga. Siya hindi tawo nga natawo sa Dios. Ina ang kabangdanan, kung nga si Adan hindi bagay magkadto sa langit, tungod siya yara sa katamnan sang Eden. Tungod siya tinuga lamang. Apang bisan isa sa mga tawo nga gintuga, makahibalo sang kamatuoran sang pulong sang Dios, sila natawo bilang anak sang Dios. Ina amo ang importansya sa paghibalo sang kamatuoran. Kag ini ang rason kung nga ginatun-an naton ang Biblia sang subong sini. Wala sang bisan sino nga makahibalo kung sano o kung sa diin nga bersikulo nila may baluan ang kamatuoran. Kung may baluan naton ang kamatuoran sa pulong sang Dios,
mabato naton nakabuhi sang Dios. Kita na tawo liwat bilang mga anak sang Dios kag nahibaluan naton ang gugma sang Dios. Ang tanan nga pagsaysay nga ini nagatumod sa kaangay nga inagihan, kaangay nga kamatuoran o kun hitabo. Ginahambala naton ang nahanungod sa kaluwasan, ang pagkatawo liwat, ang pagpatawad sa mga sala, ang paghibalo sa kamatuoran, apang iniisa kag alalangay nga butang. Sila nagatumod sa alalangay nga butang. Kadto kita sa Juan, Kapitulo 1. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 kag 13. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 kag 13. Sugod sa versikulo 12. Apang sa tanan nga nagbaton sa iya, nga nagtuo sa iya ngalan, ginatagan sila niya singgahom sa pagkamanginanak sang Dios, nga natawo indi sa dugo, o kon sa kabubuton sang unod, o kon sa kabubuton sang tawo, kundi sang Dios. Ang bersikulo nga ini nagasiling na hanungod sa pagkatawo sa Dios. Apang ano gid bala ang butsilingon sang pagkatawo sa Dios. Ginasiling dire sa bersikulo 13 nga natawo indi sa dugo o kon sa kabubuton sang unod o kon sa kabubuton sang tawo kundi sang Dios. Nagasiling ang natawo sa Dios. Kag sa bersikulo 12 nagasiling apang sa tanan nga nagbaton sa iya nga nagtuo sa iyang ngalan, ginatagan niya sila singgahom nga manginanak sang Dios. May isa ka butang nga gusto ko isiling sa lipot lamang. Madamo sa mga tawo subong ang nagasiling nga kinahanglan ninyo mataw liwat paagi sa pagbaton kay Kristo nga aton manluluwas. Apang kinahanglan sang sobra nga paghalong sa sina nga butang. Ini tungod may mga tawo nga nagapati nga sila mataw liwat kung sila magpamat-od nga batunon si Hesukristo nga ila manluluwas. Ini tuman kadelikado. Bisan nga ang tawo magdesisyon nga batunon si Jesus nga ila manluluwas, ini indi bot silingon nga ginbaton niya ini. Ang kaugalingon ko nga desisyon nagikan sa akon, apang ang kaluwasan nagikan sa Dios. Ang kaugalingon ko nga desisyon indi bot silingon nga ang Ginoo nagsulod sa akon nga tagipusoon. Sang san-on nyo bala nabaton si Jesus? Matuod nga kinahanglan naton siya nga batonon. Nabaton naton si Jesus indi tungod sa amo sinang apagdesisyon, kundi sang nabinagbinag naton ang kamatuoran sa iya mga pulong. Kung tanawon ninyo sa mga taga-Galacia Kapitulo 3, makita ninyo nga ginaistoryahan sini na hanungod sa pagtuo nga ginpahayag. Ang pagtuo nga ginpahayag amo ang pagtuo nga nagikan sa pagintindi ninyo sa kamatuoran sa pulong sang Dios. Kung may ara na kamo sini nga klase sang pagtuo, nabaton na ninyo si Hesukristo. Siya ginimbitar sa inyo nga tagipusoon paagi sa balaan nga espiritu. Ini ang pagtuo nga naghatag sang kaluwasan. Ang katalagman nagatuhaw ko ng tawo magdesisyon nga magpati sa iya kaugalingon. Ang iya pagtuo base sa iya kaugalingon nga desisyon. Nagimo siya sang kaugalingon nga pagdesisyon kay Kristo. Ang amo sina nga pagdesisyon indi bot silingon nga ang tawo nga ina matuod nga nabaton si Jesus sa iya tagipusoon. Ini kung maintindihan ninyo ang kamatuoran sa mga pulong sang Dios, nabaton ninyo ang Ginoo sa inyo tagipusoon. Ini ang butsilingon sang pagtuo paagi sa bugna. May mga tawo nga nagapati nga sila naluwas matapos ang ila pagdesisyon na hanungod kay Kristo. Apang kinahanglan naton nga matawo sa Dios. Kag indi ang kaugalingon nga pagdesisyon, ini tama ka delikado.